2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Marcos Jr. pinag-aaralan na i-avail ang green bonds o pondo na alok ng Amerika para solusyonan ang issue ng climate change. Nasa halos 70 mga Pinoy naman na ilikas na mula sa Sudan. Five-man committee member at Baguio City Mayor Benjamin Magalong inaming parehong mga police officials lang na nasangkot sa Ninja Cups noon ang mga dawit pa rin sa operasyon ng ilegal na droga sa ngayon. Ang deadline naman ng SIM card registration pinalawig pa ng 70 araw. Kasalukuyan namang bilang ng mga nakapagparehistro na ng SIM card halos nasa 50% pa lamang ayon sa National Telecommunications Commission. Itong helicopter na pagmamayari ni suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. na ginamit umano para sa pagtakas ng mga suspek sa pagpaslang kay Governor Roel Degamo, kinumpiska ng Department of Justice o DOJ. Sa international news naman, may update tayo mamaya dahil ang Indonesia muling niyanig ng 7.3 magnitude na lindol. Mga residente lumikas na. Samantala sa may Sudan naman, Sudanese military at paramilitary group nagkasundo na sa 3 araw na ceasefire ayon yan sa Amerika. At sa sports balita, Miami Heat isang panalo na lamang kontra NBA best team na Milwaukee Bucks para makausad sa second elimination. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, pumapalo ngayon sa 37 degrees Celsius ang heat index para ngayong tanghali sa malaking bahagi ng Metro Manila. Pero sa data ng Bombo Weather Center, maaring tumaas pa ito sa 38 degrees Celsius hanggang mamayang hapon. Karagdagan sa mga balita ho natin mga kabombo, Pangulong Marcos Jr. pinag-aaralan na i-avail ang green bonds o pondo na alok ng Amerika para solusyonan ang issue ng climate change. Yung pagbubukas ng Malacanang sa publiko kabilang sa agenda ng Marcos Jr. administration. May nakuhang report dyan si Bombo Annalise Soberano. Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos sa ilang top U.S. officials para talakayin ang green bonds na isang financial instrument para tugunan ang issue sa climate change. Binabalak kasi ng Pangulo na i-avail ang alok na pondo ng Amerika. Inihayag ng Chief Executive na kailangan natin ng tulong ng Amerika para mapigilan ang epekto ng climate change. Ang Green Bond ay pondo na iniaalok ng US sa mga bansang matinding nakaranas ngayon ng epekto ng climate change. Sinabi ng Pangulo na sa pamamagitan ng pondong ito ay pwedeng ayusin ang mga lugar sa bansa na tinaguriang no-build zone. Ayon sa Pangulo, gusto niyang ilayo sa dagat ang mga residente nakatira sa mga baybayin para hindi tamaan ng malalakas na alon kapag tinatamaan ng bagyo ang bansa. Dulot pa rin ito ng climate change at malaking pondo anya ang kailanganin para rito. Ipagpapatayoan niya sila ng mga bahay sa ibang lugar para matiyak ang kanilang kaligtasan. Dagdag pa ng Pangulo, maaari din gamitin ang pondong ito sa pagtatanim ng mga bagong variety ng palay o pananim na kayang mabuhay at lumago kahit pa matindi ang init o maaari rin anyang gamitin pang invest ang nasabing pondo. Samantala, sa kabilang dako, kabilang sa agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na buksan ang palasyo ng Malacanang sa taong bayan. Sa isang pahayag, ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na talagang bubuksan niya ang Malacanang sa publiko, gayong ang may-ari naman anya talaga nito ay ang publiko. Binigyang diin ng punong ehekutibo na ang palasyo ng mga tao ang Malacanang at hindi palasyo ng presidente ng Pilipinas, kaya't mahalagaan niyang buksan ito sa madla. Punto pa ng Pangulo, hindi pagmamayari ng isang tao ang Malacanang at sa halip, ito ay pag-aari ng bansa at ng taong bayan. Matatandaang noong simbang gabi noong December 2022, binuksan ang Malacanang sa publiko, bukod pa sa nagpa-Christmas party din ng First Family sa mga bata sa palasyo. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It is the palace of the people. It's not the palace of the president. Bukas talaga dapat ang palasyo dahil mahalaga na makita naman ng taong bayan na ang ito ay pag-aari ng bansa at hindi pag-aari kahit sino. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kabuang 69 ng mga Pilipino na ang nailikas ng pamalaan mula sa Sudan dahil pa rin sa nagpapatuloy na kaguluhan doon.
Ayon kay Foreign Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega, ang nasabing bilang ay batay ho sa pinagsama-samang bilang ng mga Pinoy na nakaalis na mula sa Sudan sa iba't ibang mga kaparaanan. Una rito anya ang 3 babaeng Pinoy na unang lumikas sa nakalipas na araw na bumiyahe papuntang Jeddah doon sa Saudi Arabia sa pamagitan ng military vessel na offer o alok ng Saudi. Ngayong araw, 50 mga Pinoy na rin ang ibinibiyahe ng tropa ng pamalaan papuntang Egypt at sa pamagitan ito ng land travel. Maliban sa 50 mga Pinoy, mayroon na umanong 16 na Pinoy na una nang umalis sa nasabing bansa sa tulong pa rin ng kanilang mga sariling employers. Ayon sa opisyal, sa kasalukuyan ay mayroong 725 o 725 na mga Pinoy ang nakarehistro sa Philippine Embassy doon sa Cairo sa Egypt, kung saan mahigit sa kalahati sa kanila ang humingi ng tulong para sila'y makauwi. Sa kasalukuyan, mayroon ding 156 o 156 na Pinoy doon sa Sudan ang maaring sunod na ilikas anumang oras. Kumuha pa tayo ng karagdagang balita mula sa labas ng himpilan. Ang 5-man committee member at Baguio City Mayor Benjamin Magalong inaming parehong mga police officials lamang na nasangkot sa Ninja Cops noon ang mga dawit pa rin sa operasyon ng iligal na droga ngayon. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Mula ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na miyembro rin ng 5-man committee na binuo ng pamahalaan na pareho lamang ang mga police officials sa sangkot sa illegal na droga na kanilang nahuli ng mga otoridad noong panahon ng Administrasyong Duterte na bahagi o miyembro nga ng Ninja Cops. Ito anya ay batay sa naging investigasyon ng 5-man advisory group sa mga korte sa resignation ng mga Koronel at General ng Pambansang Pulisya alinsunod sa layunin ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Apols Jr. na linisin ang buong hanay ng kapulisan. Paliwanag ni Magalong bagamat nasibak habang ang iba naman ay nabigyan ng kaukulang kaparasahan noon dahil sa kanilang pagkakasangkot sa illegal na droga ay karamihan sa mga ito ay nakagawa pa rin ng paraan para makabalik sa kanilang serbisyo sa loob ng Philippine National Police. Pag-amin pa niya, sa ngayon ay napasok na rin daw ng mga sindikato ang kapulisan at may mga nagagamit na rin anyang mga pulis ang mga ito kaugnay sa operasyon ng illegal na droga. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, isa sa miyembro ng mga 5-man committee na binuo ng pamahalaan. Same personalities, marami sa kanila, same personalities na nagawa nila ng paraan na makabalik sila, nabola nila. Kasi nga, ang sistema nga is, ako, Ninja Cop ako dati, may mga kalokohan ako. Ngayon, syempre, yung mga ibang commanders, they're not aware kung ano talaga yung dynamics ng anti-drug operation. Tuwa-tuwa na lang sila na, nag-deliver ako, ako yung may mga irregularities ang ginagawa. Pero at the same time, nag-deliver ako ng accomplishment dun sa commander. Tuwa-tuwa yung commander. Not knowing na kapag-takabi na pala ako ng malaki rin. Nabobola ko lang. In fact, there was a time na may isang commander ako sinabihan na huwag mo nang ibalik yan kasi tinanggal na namin yan. Lolokohin ka lang yan. Pero unfortunately, hindi siya nakinig sa akin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, isa sa miyembro ng 5-man committee na binuo ng pamahalaan para salain ang pambansang pulisya. Kung maaalala, una rin sinabi ni Magalong na naniniwala siyang mayroon nga mga itinatago o mayroon nga malaking epekto ang investigasyon na ito ng naturang komite sa mga koronel at general ng pambansang pulisya na bahagi pa rin ng mas maigting na internal cleansing nito sa buong hanay ng Philippine National Police. Kumpiyansa siya na ang hakbang na ito ng pamahalaan ay malaki ang magiging epekto o positibong epekto sa panghanay ng kapulisan. Samantala sa ngayon, ipinaplansya na lamang ng 5-man committee ang kanilang report pahinggil sa kanilang naging screening sa mga third-level officers ng Philippine National Police at saka ito ipasa sa National Police Commission para sa panibagong investigasyon bago ito isumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kaukulang desisyon kung kaninong courtesy resignation ba ang tatanggapin ng ating mahal na Pangulo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 10 minuto makalipas ang 12 ng tanghali, ang deadline ng SIM card registration pinalawig pa raw ng hanggang sa 10 o 70 araw.
Yung kasalukuyang bilang ho ng mga nakapagrehistro ng SIM card, halos nasa 50% pa lamang. Batay po ito sa datos ng National Telecommunications Commission o NTC. May nakuhang report dyan si Bombo Kelly Cordero. Inalawig pa ang deadline ng SIM card registration ng 90 days ayon yan kay Department of Justice Secretary Boying Remulla. Habang iginiit ni Deputy Commissioner Attorney Jan Paulo Salvahan ng National Telecommunications Commission na nahaharap sila ngayon sa malaking pagsubok. At ito ay kung paano mahihikayat ang mga Pilipino na magparehistro na ngayon ng kanilang mga SIM cards. Base sa datos, ayon kay Salvahan mula December 27 noong nakaraang taon hanggang kasalukuyan, nasa 82.8 million registered subscriber o 49.3% pa lang ang total number ng registered SIM cards. Po natin na total registrants is 82.845, no? 82,845,000. That comprises around 49.31% po nung total number of active SIMs natin as of December 2022, which is 168 million po. We did not set any particular target po as to the number kung yung pagmahit na natin ay okay na po. Samantala, para naman sa mga menor de edad na hindi pa nakakapagparehistro, pinaalala ni Salvahan na ayon sa Subscriber Identity Module Registration Act ay dapat nakarehistro ito sa pangalan ng magulang o legal guardian. Sa issue naman tungkol sa petisyon ng ilang grupo sa Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ang naturang batas, hindi pa anya makapagbigay ng komento ang NTC o National Telecommunications Commission ukol dito dahil sa hindi pa raw nila nababasa o natatanggap ang nasabing petisyon. Sa ngayon po kasi hindi pa po namin officially nare-receive yung kopya ng petition na kung ano po yung final doon sa Supreme Court. So hindi po kami makapag-komento kasi hindi pa po namin nababasa or nakikita yung supposedly petition that was filed by certain groups in the Supreme Court. Muli namang ipinaliwanag ni Attorney Salvahan na ang mga SIM card na hindi registered ay madi-deactivate at hindi na magagamit sa text, call, data o kahit sa mga applications. Ilinaw naman ng NTC o National Telecommunications Commission na sakaling matapos naman daw ang deadline ng registration, continuous pa rin daw ito para sa mga SIM cards na bibilhin pa lang. Ang deadline naman daw kasi ay para lang sa mga Active Subscriber Identity Module o SIM card o yung mga ginagamit na bago pa man may patupad ang batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, kumikilos na ang Department of Energy para masolusyonan ang krisis sa kuryente na nararanasan sa Occidental Mindoro sa pamamagitan ng 17 megawatt na kontrata na makapagbibigay ng tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa probinsya. Ayon kay Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, nangangalap na ang National Electrification Administration ng available resources para matugunan ang 20 oras na power outage kada araw doon sa Occidental Mindoro. Kabilang na nga dito ang assessment ng power plant na makapagbibigay ng karagdagang 6 megawatt at generator sets na mayroong 8 megawatts na capacity. Ayon naman kay NIA Administrator Antonio Mariano Almeda, nag-issue ng Department of Energy ng Certificate of Exemption o Emergency Power Supply Agreement na magpapaintulot sa gobyerno na pumasok sa isang kontrata sa DMCI Power Corporation para sa karagdagang 17 megawatt power supply. Nangako naman anyang naturang kumpanya na magbibigay ito ng 10 megawatts sa 30 araw at dagdag pa na 7 megawatts sa loob ng 2 buwan. Kung matatandaan, idiniklara nga ni Governor Eduardo Gadiano ang state of calamity sa Occidental Mindoro dahil sa nararanasang power outages sa nakalipas na 1.5 buwan. Umuo ng National Disaster Risk Reduction Management Council ng El Nino team na tututok sa nararanasang tagtuyot dito sa Pilipinas. Ito ay sa gitna ng matinding init ng panahon na nararamdaman ngayon sa bansa na inaasahang magre-resulta sa tagtuyot at makakaapekto sa huling bahagi ng taong 2023 hanggang sa unang bahagi po ng 2024. Sa unang pahayag ay sinabi ni Office of the Civil Defense Spokesperson ASEC Rafi Alejandro, ito ay alinsunod sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tugunan ang naranasang climate phenomenon sa bansa sa pamagitan ng pagpapatupad ng whole of the government approach. Ang El Nino team ay pangungunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG at maging kinatawan naman ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno kabilang na ang DA
ang DNR, ang Department of Energy, ang Department of Health, DOST o Department of Science and Technology, ang Office of the Civil Defense, ang National Economic Development Authority, ang National Irrigation Administration at MWSS. Habang ang PCO, ang DTI, NWRB at AFP naman ang mga tatayo bilang mga support team nito. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Update po tayo mamaya mga kabombo mula ho dyan sa ginaganap na laro. No? Patapos na pong laro sa pagitan po ng Los Angeles Lakers at ng Memphis Grizzlies. Makakasama ho natin mamaya ang ating Bombo International Correspondent na nakatutok sa nasabing laro, si Dr. John Melo. Samantala ho muna. Sa pagdako pa natin sa karagdagang balita, helicopter na pagmamay-ari ni suspended Representative Arnolfo Teves Jr. na ginamit umano para sa pagtakas ng mga suspects sa pagpaslang kay Governor Wel Digamo, kinumpiska ng Department of Justice. May karagdagan pang detalye si Bombo Victor Liantino. Sa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang helicopter ni suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na umano'y ginamit ng mga suspect bilang getaway aircraft matapos nga ang pamamaslang kay Governor Ruel Digamo. Vic. Update po tayo muli mamaya sa linya po ni Bombo Victor Liantino, mga kabombo. Kasabay pa rin po nitong pagkumpiska ng Department of Justice o DOJ dito ho sa sinasabing air asset na sinasabing pagmamay-ari ni suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. Samantala nakatakdang may isa pinahal ang pondo para sa 2024 sa ikalawang linggo ng Mayo kung saan bulto ng expenditure program ay inilaan para sa social services sector. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, hiniling na ng Department of Budget and Management o DBM sa mga ahensya at tanggapan ng gobyerno para magsumite ng kanilang mga budget proposal sa katapusan ng buwan. Sinabi rin ng DBM Chief na ang pondo para sa susunod na taon ay nakahanay sa tinatawag na 8-point socio-economic agenda at Philippine Development Plan ng gobyerno. Tinitignan na rin anya ng gobyerno ang pagpapanatili ng parehong halaga ng spending para sa social services sector na nasa 39% ng pambansang pondo para ngayong taon. Sa naturang sektor, ayon kay Pangandaman, prioridad ang edukasyon, maging ang manpower development, kabilang na ang pagsasanay ng workforce sector sektor ng kalusugan at cash assistance para sa marginalized sector. Para ngayong taon, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang batas ang 5.2 trillion pesos na pambansang pondo alinsunod sa 2022 to 2028 medium-term fiscal framework ng pamahalaan. Balikan po natin ang report kanina ni Bombo Victor Liantino kaugnay dito ho sa pagkumpiska ng Department of Justice sa air assets na sinasabing pagmamay-ari nitong si Congressman Teves. Bombo Victor. Yes, Bobo Genesis, kinumpirma nga ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nasa kustodiya na ng mga otoridad itong helicopter na pagmamay-ari ni suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na ginamit nga na getaway aircraft ng mga sangkot sa pamamaslang dito kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ayon kay Rimulya, ginamit ang naturang chopper upang ilikas ang mga sangkot sa pagpatay kay Digamo mula Negros Oriental patungong Mindanao. Aniya, natunto nila ang helicopter sa isang hangar o garahe sa Dumaguete City, ngunit wala na umano ang mga markings dito. Humingi na rin ang Justice Department ng tulong sa Philippine National Police upang matagumpay na mailipat ang nasabing chopper mula Negros Oriental patungong probinsya ng Cebu. Sinabi ng kalihim na kinakailangan nila ng piloto upang matagumpay itong mailipat. Una nang nasilayan online ang helicopter na kadalasang ginagamit ni suspended Representative Arnie Teves Jr. tuwing may kalamidad, kagaya na lamang ng bagyo. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. I think that a search warrant was issued to look at the helicopter, his helicopter, which was used to transport many of the suspects after the fact. Nilikas sila mula sa Negros Oriental
papunta sa Maguindanao. Ginamit yung chopper. Kaya ito'y inisyuhan na ng warrant. Kaya isa yan sa mga nangyari itong nakaraang mga araw. Isa yan sa mga bagay na mapapaniwala ka na meron siyang kinalaman. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, sinabi naman ni Pamplona Mayor Janice Digamo na sa Lunes na ang resumption ng preliminary investigation ukol nga sa kaso ng pagpatay kay Governor Noel Digamo at sa 8 iba pa na nadamay sa pamamaril. Siyam naman sa 10 sospek ang nasa kustodiya pa rin ng National Bureau of Investigation na pawang dating mga sundalo. Kapag naresolba naman ng mga panel prosecutors ang kaso laban sa mga sospek, ay nakatakda naman ito ang pagsamasamahin bago formal na ihain ang kaso sa korte. Si Tebes ay tumatagi pa rin umuwi ng bansa sa kabila ng pagkapaso ng travel authority nito noong nakaraang buwan. Sa kasalukuyan naman, si House Speaker Representative Martin Romualdez pa rin ang nangangalaga sa iniwang distrito ng suspindidong mambabatas. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ipinanukala naman ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera ang paglikha ng bagong wage category para sa healthcare workers at professionals para sa agarang pagtugon ng daing pagdating naman sa sahod ng mga nagtatrabaho sa private medical facilities. Sa isang statement, kinilala ng bagong henerasyon party list representative ang wage concerns na idinulog ng mga nurses at iba pang health professionals na nagtatrabaho sa mga pribadong ospital at clinics, partikular na sa malawak na gap sa pagitan ng compensation na kanilang natatanggap at sa mga nasa pampublikong pagamutan. Inirekomenda ng mambabatas na pag-aralan ng Kongreso, maging ng Department of Budget and Management at ng Department of Finance ang paglikha ng bagong wage category para sa mga healthcare workers. Ayon kay Herrera, sa ilalim kasi ng kasalukuyang minimum wage law and regulations, pinapayagan ang classification ng mga manggagawa sa agrikultura, non-agricultural, administrative at clerical, industrial zone at household. Ipinunto din ng mambabatas na sa bagong wage category dapat na magkaroon ng mga manggagawa ng national minimum wage rate na nasa 50% mas mataas kumpara sa pinakamataas na rate sa Metro Manila. Para sa entry level naman ng healthcare workers sa private sector, ayon kay Herrera, ang arawang minimum wage ay dapat na nasa 1,000 piso kada araw o 22,000 pesos sa loob ng 22 araw na pagtatrabaho sa isang buwan. Para naman matugunan niya ang minimum wage daily rates concern ng private medical facilities, maaari ding magbigay ang gobyerno ng direct subsidy na 400 pesos mula sa pamahalaan at 100 pesos mula sa lokalidad para sa daily minimum wage sa loob yan ng 22 workdays. Mamaya mga kabombo, abangan lamang ho no, sa mga NBA fanatics. Update ho tayo mamaya dito ho sa nagpapatuloy o patapos na hong laban sa pagitan po ng Los Angeles Lakers. Live ho yan doon ho sa court ng Lakers. No? Nandiyan po ang atin pong Bombo International News Correspondent si Bombo o si Dr. John Melo. Or kasama na ho pala natin live via Zoom. Makibalita nga ho tayo dito ho sa patapos na pong laban sa pagitan po ng Lakers at ng Memphis Grizzlies. Doc John Melo, good afternoon at welcome back sa Bombo Radio Philippines. Doc John? Okay, sige. Update pa rin po tayo mamaya mga kabombo. No? Ito pong napapanood po ninyo ay live po ito doon sa mismong court ng Los Angeles Lakers sa nagpapatuloy po nilang labanan sa pagitan po ng Lakers at ng Memphis. Doc John Melo, good afternoon. Welcome back sa Bombo Radio Philippines. Magandang araw, Pilipinas. Nandito po ako sa Crypto Dome sa Los Angeles, California at nagkakalupo. Okay. Medyo nagkakaproblema sa Los Angeles, California. Doc John? At punong-puno po ng mga tao. Hello? Okay, go ahead, Doc John. Doc John? Magandang araw po, Pilipinas. Nandito po tayo sa Lakers, sa Crypto Arena. At lamang po sa kasalukuyan ay ang Grizzlies at ang Lakers po ay 90 points.
At kulang-kulang 5 minuto na lang ang natitira at malalaman po natin kung sino po ang mananalo. At punong-puno po ng mga tao ngayong araw na to ang Crypto Arena. Okay. Tama ba yung rinig ko, lamang ng 5 puntos ang Memphis Grizzlies against the Lakers sa kasalukuyan and 5-minute mark? Doc Jan? Anong katanungan ho? 5 points ang lamang dito ng Memphis against Lakers. 5-minute mark yung natitira na lamang, Doc Melo? Bali, ano na lang ho? 5 minuto at 38 seconds na lang. Ang Okay. natitira. Oo. And ang total score? Anong total score ngayon, Doc Jan? Ang score po ay 90 ang Lakers, 94 po ang Grizzly. Ito po ay Game 4. And Ganyan po marami ng mga tao. Ayan, sige. Siguro update pa rin po tayo mamaya sa pagtatapos ng laban sa pagitan ng Lakers at ng Grizzlies. Ito yung isang game 4 at yung mananalo dito, kung sakali manalo ang Lakers, 3-1 na yung kartada kung sakali. Doc Melo, ano? Oo, kung mananalo ang Lakers, 3-1. Pero sa kasalukuyan ay lumalamang ang Grizzly, 97 ang Grizzly, 90 ang Lakers. So lamang po ng 7 ang Grizzly. Okay. Sige, Dr. Jan Melo, maraming salamat. Siguro sa mga darating pang mga oras, muli ka naming uugnayan dyan para sa karagdagan pang development dito sa nagpapatuloy na laro sa pagitan ng Lakers at ng Grizzlies. From your end, Dr. Jan? Ito po si Ponce Jan Melo, nag-uulat. Basta radyo. Bombo! Ang ating pong Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa Estados Unidos, mga kabobo, na riyan live, nanunood dyan sa may part po ng Crypto Arena na siya pong pag-aari ng Los Angeles Lakers. Samantala, sa iba pang mga balita, ang LTO at DOTR agaran pong pinatutugunan ng mambabatas ang problema at huwag daw ipasa yung pasanin sa mga motorista. May nakuhang report po dyan si Bombo JC Galvez. Nanawagan si Senator Christopher Bongo sa Land Transportation Office at Department of Transportation na magtulungan at tugunan ng kasalukuyang kakulangan ng mga plastic driver's license card sa bansa. Binigyan din ng senador ang pangangailangan na agarang solusyon para maibsan ang pasani ng mga motorista na nahihirapan na sa iba't ibang hamon. Binigyan din dinigo ang pangangailangan ng pamahalaan na asahan ang anumang posibleng kakulangan sa supply ng mga card at humanap ng paraan para makapagbigay ng mas mahusay at napapanong serbisyo sa publiko. Nagpahayag ng pagkabahalang senador sa mga posibleng abala sa pag-i-issue ng mga pansamantalang lisensya na papel, lalo na't sa kalaunan ay kailangan ng mga may-ari ng lisensya na bumalik muli sa Land Transportation Office para lamang mapalitan ang mga ito. Ako po ay nananawagan sa ating LTO, sa DOTR. Alam nyo, kaya nga po may naipasa na po na batas, 5 years na po yung validity ng ating card. At pag wala kang violation ay maaaring maging 10 years po ito. Ibig sabihin, para hindi na po papalik-balik, yung mga kababayan natin pumunta ng opisina at magpila doon sa LTO. Ngayon, kung papel po yung ibibigay sa kanila, papapalikin nyo na naman po yung mga driver. Alam nyo, tayong nasa gobyerno, unahin po natin yung comfort ng bawat Pilipino. Huwag nyo pong pahirapan. Kung dapat po i-anticipate nyo na magkakaroon po ng shortage ng supply ng card, nagbabayad naman po ang Pilipino. Bakit yung bibigyan ng papel? Pinaalalahanan din ng senador ang Land Transportation Office at Department of Transportation na ang kanilang trabaho ay magbigay ng maayos na serbisyo publiko, lalo na sa mga driver na maaring nahihirapan na sa pinansyal. Ayon sa Land Transportation Office, inaasang 147,000 plastic card na lamang ang natitira. Binanggit na ang halagang ito ay sapat lamang para ma-accommodate ang demand para sa buwan ng Abril sa lahat ng sangay ng Land Transportation Office sa buong bansa. Naglaan na ang ahensya ng 249 million pesos na budget para sa pagbili ng 5.2 million plastic card, ngunit ang proseso ng pagbili ay naiulat na naantala. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Entertainment News. Ang international correspondent ng Bombo Radio kasama si cast ng Hollywood film na pagbibidahan ng multi-awarded actress na si Nicole Kidman. May chika dyan ang Star FM or Bombo Radio Iloilo. Proud ang isang international correspondent ng Bombo Radio Philippines sa Tennessee, United States of America matapos na pabilang ito sa cast ng upcoming thriller film na Holland, Michigan kung saan bida ang American-Australian actress na si Nicole Kidman. Sa panayam ng Bombo Radio kay D. Danasco Thompson, tubong gimaras at ngayon opera singer sa Amerika, sinabi nito na sa Nashville, Tennessee mismo ang setting ng naturang large-scale production sa ilalim ng direction ni Mimi Cave at mula sa screenplay ng award-winning screenwriter na si Andrew Zodrodsky. Ayon kay Thompson, natapos na ang filming para sa kanyang role na siya ring una niyang pagsabak sa isang Hollywood project. Ibinahagi rin ito na mismo si Kidman ang humikayat sa kanya na mag-apply upang maging bahagi ng pelikula. Napagalamang residente rin ng Tennessee ang naturang multi-awarded actress. Inaabangan sa pelikulang Holland, Michigan ang kwento ng isang babaeng nagdududa na niloloko ito ng kanyang asawa hanggang nagkaroon rin ito ng sariling affair bago nito natuklasan ang totoo at nakakagimbal na sekreto ng kanyang kabiyak. The best part of the experience, the whole experience, was just being there and being around other people and getting to know other people while I was on the set. Because sometimes, you just don't know who's going to show up. There's a lot of us who are background actors. Some of them have been doing it for years and some of them didn't have any experience. But as far as being professional while we got on the set, I think that was really amazing to see everybody just get in character. Si D. Danasco Thompson, international correspondent sa Tennessee, United States of America. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras natin alas 12:31 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna siningalas sa 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 25 tuig 2023. Sa gihapon inimo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalagkuan karon nga mga balita, Iloilo Police Provincial Office nagadya sa police deployment bangod sa tuman kainit sa panahon. Sa pihak nga bahin, mga estudyante sa West Visayas State University nga makuha sa Certificate of No Property sa syudad nagadagsa sa Iloilo City Hall. Mga ginikana nagareklamo. Mga ginikana naman sa mga bumulutho pabor sa half-day classes. Samtang immunization activities ang Iloilo Provincial Government para sa mga measles rubella kag sumungman oral polio vaccine maumpisa na sa bulan sang Mayo. Sa dugang pang mga talupang doon sini nga mga balita, mag-live-in partner nga durugista dakop sa ginpanigay nga drug bypass operation sa distrito sang Lapuz. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Standby, antes kita magkuha sa mga nagapauna sining mga balita, may special winner kita. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginawyata naton sa Sinimatinyon ang pangalan sang special draw sang Silver Swan, magabaton sang special prize nga 500 pesos. Ang Silver Swan isa sa mga proof of purchase sa Buena Mano Salvo Year 17 promo.
Apang sa salig panginiasan nga Silver Swan nga sa promo sa Bombo Radio, wala sa hukos-pokos kag ang premyo nagatupa sa matutod sini nga pumalasakop nga winner. Nagdugang sila sa ila sini nga special prize, another 500 pesos sa mga kabombo. Gani atensyon sa mga taga Calaparan, Arevalo, taga-distrito sa Arevalo, Barangay Calaparan. Ang iya sining edad 64 anyos. Siyempre, ang iya sining proof of purchase, wine na sang liwan pa, Silver Swan soy sauce. Congratulations, Jimmy Loro. Jimmy Loro sa Barangay Calaparan sa distrito sa Arevalo nga may proof of purchase Silver Swan. Ikaw ang tagdaog sa special draw, special prize nga 500 pesos cash. Nagahulat na diri ang 500 pesos sa cash sa imo Mr. Jimmy Loro. May 24 oras ikaw, gilaw ikaw ni Bombo Champ, 35 minutos, nakaligad sa takna sining alas 12. Gani magdalikat na, magamat-amat na sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo sa istasyon sang Bombo Radio. Sa luwat, congratulations sa kay Jimmy Loro sa Barangay Calaparan sa distrito sang Arevalo. Special prize sa winner sa special draw sang Silver Swan soy sauce. 36 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Standby sa kay Bombo Chari sumagpaw ang Iloilo Police sa Provincial Office bangod sa nga tuman nga kainit. Mag-a-adjust sa sining police deployment sa aton sining mga kabombo. As we speak, 41 degrees Celsius sa karon ang heat index sa aton sining mga kabombo. Makita nyo man direo sa idalom sa aton sining screen, 41 degrees Celsius ang heat index, 34 degrees Celsius naman ang mabatsyagan naton. Pero ang heat index naton sa Sinimatinyon is 41 degrees Celsius. Tuman kainit kung sa hilanat pa, kumbulsyon na. Check na ba si Bombo Charicha sa report? Please come in. Nag-adjust na Bombo Champ ang Iloilo Police Provincial Office ang ila sining police deployment inibangod sa tuman kainit sang panahon sa subong. Sa interview sa Bombo Radio kaya Police Major Rolando Aranio ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, iya ginpahayag nga ang mga kapulisan nga medyo may edad na kag may mga maintenance na sa ila sining kalawasan, maintenance nga mga bulong Bombo Champ, wala na lang ginasabak sa subong sa mga dalanon. Wala anay ginaupod sa mobile patrolling sang mga kapulisan naton. Ina sa subong, kaga especially kung adlaw, bangod gani sa tuman kainit sa nga tiyempo. Ini ginhatagan sila sang exemption suno kay Police Major Aranio kay ti hindi man gusto nga ibutang sa ital-ital ang ila sining kabuhi. Kason nga ti gapanugyan diri subong ang talatapan nga ti ang mga kapulisan nga ti medyo bulubataon nga amo ang gina-deploy subong sa Tagwa, sa Dalanon, nga amo ang naga-mobile patrol kag naga-beat patrol sa subong nga naga-conduct gid sang police visibility. Amo ang ginapanugyanan nga ti magbalon gid sang madamo nga tubig, dapat ang stay hydrated ini sila para may ara sila pambato Bombo Champ sa grabe nga init sang panahon sa subong. Kagati ang mismo si Police Major Aranio naghambal nga ang tiyempo bangod tuman gid kainit, apisar pa nga tuman kainit sang tiyempo, hindi inirason sa ila sa Iloilo Police Provincial Office para maguntat ang ila sini nga deployment. Kay ti kinahanglan sa gihapon nga gaulan man o kung nagainit, mapabilin sa gihapon ang kalinong kagkatawhay kaga nga kada sigon sang pagresponde sang kapulisan in kaso may ara sang emerhensya. So ara sa gihapon ang police deployment hindi madula kaga sa subong nga daan nga ti ara man ga-conduct sang Oplan Summer Vacation 2023 ang aton sini nga kapulisan sa bilog nga probinsya sang Iloilo kung sa diin masobra sa 1,200 tanan ka mga police personnel ang nakadeploy subong sa tungod kay summer vacation diri sa probinsya sang Iloilo. Sige sa gihapon ang pagbantay sang mga resorts kay iban pagid nga mga tourist destination sa probinsya kung sa diin masami nagadinugok ang mga tawo. Dugang pa dira para man ma-ensure man ang maayong ikaayong lawas diri sang kapulisan sang probinsya, may ara naman nga daan ang Iloilo Police Provincial Office sa regular health monitoring. Kung sa diin amo ni ang ila sini nga ginatawag nga EMPAW o kunang enhanced monitoring
of police overall wellness. Para mapasiguro nga ti maayo ang lawas ng pulis kag maayo nakakondisyon gid ang ila sini nga kalawasan bag-o magsabakya sa deployment kag kung sa diin pagid sila ipangbutang nga area sang ila sini nga assignment Bombo Champ. So magluwas nga magbalon sang damo nga tubig, ginapahanomdom sa nga talatapan nga ti mag-inom gidya kung pwede malang may ara sila sang vitamins nga ginatumar para ma-enhance gid ang ila sini health and wellness. Amo man kung pwede mag-ehersisyo pagid dugang sa pag-inom sang madamo nga tubig kay suno diri kay Police Major Aranio apisar pa nga maka-endure o kung tolerant ang kalawasan sang kapulisan sa nagkalain-lain nga tiyempo kay dira sila na train ulan man o kung init anad ini sila pero lain gidya kung maayo man ang ila sini kalawasan ginahalungan man nila ang ila sini nga lawas subong pa nga mainit gid katama ang tiyempo para iwas man sa mga sakit parehas sa heat stroke. So yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio. Yes, Bombo Char, no? Although gati ang aton subong chimpo daw siya dugit kainit, dala sinisang makataas nga heat index naton. But of course, no, hindi ini mangin rason sa aton sini nga mga kapulisan nga ipaapektuhan naton ang aton sini nga mga deployment, especially ngati ang pinaka-primary sini nga function sinisang aton sini nga police is to maintain the peace and order situation sa tag-sa sini ka lugar. So although ngati gadi ang chimpo naton subong but still no ang aton nga deployment is there why kita naton gina ang aton nga ang aton nga tropa nga mag lower sinisang guards no especially kay it might be the gamiton ini nga nga opportunity naman sa mga criminal elements para mag-obra sila sang hindi mayo or mga criminal activities sa aton sini nga lugar. But of course, kinapanugyanan gid nato ng aton sini nga mga kapulisan, no, nga especially mga naka-deploy naton Bombo Char sa Sagwa, no, ang aton nga mga kapulisan nga nagakandak sang police visibility nga mangin stay hydrated. So meaning dapat mag-inom sila permis ng tubig, magbalon sila sang tubig para nga at least makabato ini sa sa chimpo naton subong. Okay, sir, may adjustments kita sa deployment tungod sa tuman kainit sang panahon? Yes, no nga, ito naman nga mga naton, mga upod naton nga, siyempre may mga may edad na, kagiban din sila, may mga maintenance na. So, wala na naton ini halos gina-deploy, especially kung kung adlaw, kahit knowing nga ang chimpo naton hindi maayo. Aside from that, ang aton sini nga ang aton naman nga Philippine National Police may regular man actually nga ginakandak nga nga monitoring pag-abot naman sa health sa aton sini nga kapulisan nga may mga matawag naton may mga underlying illness na so may ara kita nga ginatawag Bombo Char nga enhanced monitoring of police overall wellness o mas kilala ini sa IMPAW. No, ang isa naman na di kakatuyan sa aton nga Philippine National Police para mapasiguro man naton nga nga healthy kag maayo ang kondisyon sa aton sini nga kapulisan, no, especially sa ila ikayong lawas. Ginagaan kita naton sila ka ka exemption knowing nga hindi maganda gusto nga mabutang man sa hindi maayo ang kondisyon sa aton nga mga police, especially ang may mga edad naton nga mga tropa at the same time ang may mga ara sa mga underlying illness, especially ang mga ambal naton may mga maintenance na. Okay, so sir, ang all in all pila gani aton nga kapulisan nga gina-deploy para sini sa Ligtas Samvac 2023? Yes, no, sa Subo may ara na kita nga initial nga nga deployment para sa aton sini nga summer vacation o Ligtas Sumbak naton Bombo Char nga nagalabot na sang nagalabot na sang 1,236 no ang initial nato so asa naton nga nga summer vacation umpisa na kagti knowing damo naman mga naton mga kauturan especially during weekends no nga nagakadto sa aton nga mga nagkalain-lain sini nga mga tourist destination, mga beach resort naton. So ang aton nga mga deployment na madugang posible pa nga mga dugangan depende sa
lakat or sa sitwasyon naton sini nga summer. Yes, no una tiyang aton nga pinaka aside from staying hydrated, so dapat mag-take man sa mga vitamins ng mga supplements para nga ma-enhance pagid ang health and wellness nila, no? At the same time to stay maintain kita nga aton nga exercise. Kay although nga mambal naton bumbutsar ang aton nga mga kapulisan is mga part and parcel niya ang amon mo nga trabaho nga i-endure namon depend ang ano man niya klase ka weather condition. Kay diri kami na train para sa amon nga klase ka trabaho. So ulan, init, no, gina-endure nato na siya just for the sake nga mahatagan naton sumayo nga peace and condition ang aton sini nga lugar, patagan naton sumayo sini nga sang malinong ug mataway ang aton nga community. So amo na da, no, kinahanglan gid naton nga man nga mag-adjust sa sitwasyon like subong nga summer nga taas ang aton nga heat index. So kinahanglan aside from mga naton mga regular nga mga ginabuhat sa aton nga trabaho in line sa amon nga pagiging law enforcer, so dapat mangin healthy man kami no paagi sa pag-maintain sa mga exercises, sa pag-take sa mga medicines, at the same time madamo gid nga pag-inom sang tubig. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nanginpahayag ni Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. So amo ina bombo champ ang atikang subong sang Iloilo Police Provincial Office kay hindi man nila pwede mapabayan ang ikaayong lawas diri, ang pangondisyon sang lawas sang ila sini nga kapulisan. Rason nga nag-adjust gid sila ya sang ila sini nga deployment. So ang mga may edad diri nga mga pulis amo anay ang sa subong hindi anay pag-isabak sa mobile patrol, sa beat patrol sa mga dalanon. So ara lang anay sa mga opisina nila sa local police stations kay ang amo gid anay ang ginasabak diri ang mga bulubataon pa nga mga pulis kay tungod gani sa tuman kay init sang tiyempo sa subong. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Chari sumagpaw sa imo sini nga follow-up report inintindihan ginato ng sitwasyon sa aton sini mga kapulisan kay ti mga tawo man lamang ini sila mo nagabatsyag man ini sila sang kainit kag sa pagtungod sa ila sini nga trabaho agod man ginepektibo sila dapat physically fit ini sila particularmente sa bahin karon sa aton sini nga mga law enforcement agencies. Pero ang aton lang sini nga luyag i-raise man nga sitwasyon diri banwa nga kabay pa hindi paggamiton nga balibad ang tuman kay init nga tiyempo sa pagresponde sa kun anuman nga sahi isang call up nga matabo pahilayo lang pananglitan during sa mambal naton ang tiyempo tuman ka singkal ang init. Amo bala na aton sini nga ginapangabay kay pangunahan ta nga daan base maglabot sa punto bala karon nga mainit abi sir. Ano pati hindi kami makaresponde dira pahulaw-hulawon talanganay. Mga hapon lang kami makadto da. Bauti mortal sin gin mag-amo sina sa aton sini nga mga kabumbo. Ang oras naton sa Sinimatinion 48 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang Iloilo City Government, Iloilo City Hall gindagsa sa mga estudyante nagikan sa West Visayas State University. Same as with dito iya sa may Bureau of Internal Revenue. Kay may mga ginapa-comply sa mga estudyante nga mga tax exemption kag subong man ining certificate of no property diri iya sa syudad sa nga Iloilo. Tiyang pamangkot sina diri banwa factor bala sa gyapon ang Pinoy thinking, no? Ang masami balatian sang tagsa ka Pinoy nga kundin ganitong deadline dito kag magdinaguso pero ginhatagan man sa nagakigo sini nga tiyempo para i-follow up ining nasambit karon nga mga requirements. Balikan nato nini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage
to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natala nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza. Kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga plaswala de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa Latolda sa mga adlaw. Sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil?
Kung magpungko ka gani sa madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas.
Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho.
Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sa 5 minutos na kaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan, mga estudyante subong sa may Iloilo City Hall nagdinaguso dito amo man sa Bureau of Internal Revenue sa may distrito iya sang Molo. May duha sila ka requirements nga ginaproseso sa karon sinimatinyon sa City Hall or Iloilo City Hall amo ining Certificate of No Property diri sa syudad sa Iloilo. Sa BIR ang tax exemption. Tiyang pamangkot sina diri kiron banwa ano balagin ura-urada ni sila sa West Visayas State University or sa gyapon nagapabilin ang mentalidad sa mga Pinoy nga kung sa diin lapit na lang iyang deadline dito kag magkinarang-karang. Check tabi si Bombo Angel. Gel, sa report please come in. Bombo Champa dayon nga nagahulat sa malawig nga pila ang mga ginikanan ng estudyante sa West Visayas State University sa opisina sang Assessor Office sa may Iloilo City Hall. Sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Gwendolyn Mieles, ini siya Bombo Cham ang kagawad man sa may banwa sang Tigbawan kung sa diin iya ginpahayag nga ginupdan niya diri ang ginikanan sang isa ka estudyante nga which is taga West Visayas State University kay requirement nila ini nga magpasa sa ilang eskwelahan sang Certificate of Tax Exemption nga gikan sa Bureau of Internal Revenue o kung halin sa BIR. Ti ginahimo nila sini Bombo Cham nga ti suno sa ila nga ti pagkabalo man nila ang mga estudyante nga ni ginahimo nila gina-comply nila ining requirements agud nga ti para kuno sa ila nga scholarship kag ni ara man kita Bombo Champ actually nagpulo pamangkot kita dito sa area nagpulo pamangkot kita which is ginsabat nila una para kuno sa ila nga scholarship ni ara man naghambal nga para kuno sa free tuition nga gina-avail gina-enjoy sa mga estudyante sa may West Visayas State University kag ni isa man nakamuno Bombo Champ na kung hindi sila mag-asikaso sa mga papeles nga ning bayaran nila ang tuition fee halin sang first year sila up to 4th year, which is say amo na subong Bombo Cham at isadto kuno last week ginhatag na ining mga requirements apang nagka-delay lang nagka-problema kay nag-holiday sang Biyernes nga adlaw last week, which is gid sang numero sang mga taga-province ang need magkadto diri sa syudad sang Iloilo agud ma-verify kung mayara bala sila property diri sa syudad sang Iloilo. Bombo siya mayari bala ang mga requirements sila bago natin on air. Ang una diri nga requirements agud makakuha sang Certificate of Tax Exemption sa may Bureau of Internal Revenue. Una, joint affidavit of parents or guardians. Nakabutang diri dapat ang occupation, source sang income nila, number of dependents kag purpose of tax exemption, which is pwede ini siya makuha sa kada banwa nila Bombo Cham. Next na requirement diri is barangay certification nga nakabutang ang mga inikanon o kung ang ngalan nila kung diin sila ini naga-star. And pangatlo, certificate of no real property land holdings from provincial or municipal assessor kag city assessor diri sa may Iloilo City Hall, Bombo Cham. The reason why nga kadamo gid sa mga kabataan as of this moment, mga ginikanan nga nagahulat
kung saan ayan ang ilang pag ati makakuha sila sa ang papeles na kinahanglan nila kay after sinibong Bocham sa may City Assessor's Office, mapila pa sila sang lawig, either diri sa may area sang Plazuela nga Bureau of Internal Revenue o kung dito sa may Zaraga. Kay may naka-indicate nga ti ang mga taga-city dito gid Bombochamp sa may Plazuela, sila nga BIR, ang mga taga-province, most of the mga taga-province dito sila mapila sa area sang may kung sa may Zaraga. And so for Bombochamp, ti kada ko gid ini nga huol so man kay kagawad Nieles o kunti Ma'am Nieles, kay man syempre Bombochamp ang piti nga daan halin sa may Banwa sang Tigbawan paadto diri sa may syudad sang Iloilo, ti indi gid mag kulang o kung tsakto lang sa asin sa isa ka tawo, ti Bombochamp duwa ini sila sang ginikanan man sang estudyante, kay estudyante bala Bombochamp hindi makadali-dali guwa esikas sa mga requirements niya, kay may klase kag ang iban sa ila hindi man makatutol nga ti maggalagaw-lagaw diri bala Bombochamp sa may syudad sang Iloilo, which is ti amon asubong ginatinguhaan gid nila Bombochamp nga maasikaso kay initially buwas nga adlaw na ang deadline. So no man isa mga estudyante nga na istorya naton kay hindi lang main campus ng West Visayas State University kundi pati outside campuses nagaprokuher man sang sining requirements nila para sa ila nga eskwelahan. Yari atong pamatian bala Bombochamp ang nanging pahayag ni Ma'am Gwendolyn Nieles sang aton ma-interview. Ang iyan, isang bata, bala, makuha kuno kami tag-exemption. Tinakakuha kami dito sa Tigbawan. Tapos ang siling sang Tigbawan, makadto pagid kami di kay need ka mga bata magkuha sang certification dire nga halin sa ila sa City Hall nga makuha sila sang certification sang internal ano ganira ang tax exemption na bala nga free nga wala sila sa mga kun ano nga mga propiedad hasta nga tagaan kami di sang certification nga iyang papeles masikaso para sa may kuan kang West kinanglan sa eskwelahan. Di ang bata hindi kalakat nga magkuon nga sila ang makuha di kay siyempre may klase. Di ang iyang nanay ginhagad ya ko nga makuha di kam ibhan ko sa nga magkuha di kay hindi sa katoltol. Di siling ko iban ta ka makuha kami kang tax exemption. Para ni kuno sa ano ma'am? Iya lang siguro sa mga sa scholarship ba si ka mga estudyante. Ay mga graduating na sila mo tibali daw medyo basi i-refund sa ilang nga mga gasto wala. Ma'am, so far halin pa ko sa Tigbawan, halin ka mo sa Tigbawan, hindi man ni awat para sa inyo ma'am nga diri pa ko mo sa city magawad sa sini mga papers ma'am. Awat man tani kung may dito lang tani sa amon sa Tigbawan, okay kay nakakuha naman kami kang tax exemption sa Tigbawan. Garing ang hambal nga ang proseso pagalin mo sa inyo nga Banwa. Bago ikaw magkato sa Banwa, magkato ka na sa barangay, makuha sa mga certification nga ipakuha sa imo, bago magto sa Banwa, kag magkato di sa may City Hall. Bago mo, paghalin mo di sa City Hall, makuha ka kang certification, kang tax exemption, dalon mo sa BIR, nga sa tagaan kay may kang tax exemption for nga kuha na, nga i-suporta sa iya bala nga requirements. Amo ni sa amo ni kagina nga mo nga ginkuha sa munisipyo. Pagtapos amo ni sa ma'am ang ginkuha namon sa certification alin sa may Banwa nga bali iyan isang tatay kag sang nanay nga wala na sila sang mga propiedad nga ginabayran nga mga tax nga kun ano bala. Walang sa city diri ma'am lang taon ma'am sa city assessors kung may property sila diri sa mi city daw mo na siya ma'am. Oo, ati amo man ni gani nga amo ni ginkuha namon sa amon nga Banwa hasta nga pag-abot mo di hindi na sila magpangita kun ano kay may basiya na sila nga amo na niyo. After diri ma'am makadto pa ko mo sa BIR? Oo, sa may Plazuela. Di kay kadamo pasang tao, di mahulat kami kun ano kami nga number da matawagan kag magkadto da ang nanay. Tapos makakuha na kami kang certification, dalon naman namon sa Plazuela. Bombochamp, nabatian sa mga kabombo naton si Ma'am Gwendolyn Nieles, ang kagawad sa Banwa sang Tigbawan, naging updan niya ang ginikanan sinisang isa ka estudyante nga taga West Visayas State University. Kag sa bahin naman sang City Assessor Office, Bombochamp sa City Hall, nagatinguha agad ini sila nga maakomodar ang madamo nga nagapila kag mahatagan sang same day sang mga ukon same day nga process man sa mga papeles nga kinahanglanon sa mga estudyante sa nga sining buluthuan.
sa interview sang Bombo Radio kay Sir Cesar Halbuena Jr., ang department head o kuna pinuno sang City Assessor's Office, iyaging pahayag nga since last week pa madamo na ang nagakadto sa ilang talatapan kag ila man nga ginakater Bombo Champ. Average nga ti kadamuon sang tawo around 200 ka mga tawo ang ginakater nila sa ilang ti opisina. And subong nga simana nagdugok gid kay ti holiday last week Friday, and kadamo man sa mga ginakater nila especially sa province, which is giragid ang ilang assignment sa may City Hall nga ti makakuha. Check yaron kung mayara wala propiedad ang mga ginikanan nila diri sa may syudad sang Iloilo. And Bombo Champ mayara fees na ginabaydan ining mga nagagawad dira sa may Iloilo City Hall. Example, ang isa ka estudyante, kasi syempre ang ginagawad niya Bombo Champ, ang kumbaga lang taon dapat kung mayara nga ang certificate nga nibala. And so far, example, di ang certification fee, 100 pesos, dili ang ginabaydan nila Bombo Champ. Ang verification process naman, mayara akong verification fee, mayara 60 pesos. Ang bahin nga nagakadugayan ining mga nag-aasikaso sa ila papeles Bombo Champ, ang pagpangita sang documentary stamp. Kay once nga diri sa may Iloilo City Hall maubusan sang stock, wala gid sila sang option nga iban kundi magkadto sa may banwa sang Zaraga. Agud makakuha gid lamang sang documentary stamp kag magbalik naman diri sa may syudad sang Iloilo, balik sa may Iloilo City Hall, agud mag-process sang ilang mga papeles kani sa may Iloilo City Assessor's Office. And if ever Bombo Champ, ang kung wala man lang sa property ining mga ginikanan diri sa syudad ng Iloilo, so 40 60 pesos ang baydan nila. Pero once ka ma-detect ang system sang Iloilo City Assessor's Office, kasi may mga balay, may mga properties ining mga ginikanan sang mga estudyante sa West Visayas State University, so far ang range ang ginabaydan nila once may property, 60 pesos to 500 pesos. 500 pesos ba mo, champi amuro na ang do pinaka-taas, pinaka-cut off gid nila nga amount nga isukto nila sa may mga properties. And then, around sabto ba mo, 15 to 20 minutes, nga hindi super rush gid bala, ma-release gid nila dayon ining mga papeles. And so far ba mo, kay tuman kadamo sang ginaasikaso nila, ang ginhimo diri sa ni Mr. Halbuena sa mga tinawon niya, ngiti ang mga personnel sang Iloilo City Assessor's Office, ang kada division din pantipo na gid lamang ini sila, bisan nga sa lain sila nga ang ila assignment, as of this moment kinahanglan gid ang full force sa Iloilo City Assessor's Office sa bahin sang pag-receive sang sini mga papeles sa mga estudyante, agud makiter and ma-release gilayon ang ila mga papeles. Nagtingwaan gid nga hindi na pagpabosan Bombo Champ nga initially amo ining deadline sang mga estudyante. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Cesar Halbuena Jr. sang aton ma-interview. Ang sa City Assessor Subong, nagkakadto ding mga taxpayer o mga especially student, kagang parents, kay nagakuha sila ng certification for school nila nga requirements sa West Visayas State University. Then subong na sa damo ni sila subong din na tingob is because nga from first year to fourth year gini nga mga student required sila, unlike before first year lang. So that's why nga ang day pa nga ginhatag sila is April 20 last week. Then ang deadline, I think, according to sa mga nagakuha diri, mga student or parents, tomorrow, April 26. That's why natingob sila, but yet ginangita namon way masolusyonan nga it's because nga sa kadamo na sang mga estudyante tada ginangita namon pamagi nga makater tanan kag hindi na sila dugayan o ma-delay. Pero may arag niya nga delay pero tungod sa kadamuon. So that's why subong solusyonan namon sa amon opisina diri pud sa akon mga staff kag amo na attender ginato namon sila.
Super sir, ano subong sir ang plano sa inyong talatapan na accommodate ini mga nagakadto dre knowing at do deadline na gid sir kag preparation niyo pagid for tomorrow sir. Oh. Ang plano ting subong ginadamo ginamon ang sa receiving, ginadamo naman ang tao, dugangan namon na sila. Siling ko gani mo kung pwede pulo hasta 20 basta ang tanan ma-augment diri kay ang procedure halin sa pag-receive dason i-verify, then after verification issuehan na yon kung may property man o wala ang ilang parents kaysa parents nila. So then after this may issuehan namon makadto na sila sa BIR for issuance ang income tax return. I think daw mo na ang gina-required sa school sa ila. Super sir, ang parang do scheme nga tigpabalikon sila sir ayan applicable pa ini. So kung siyempre kung kaysa hapon na abino, example mahapon na iban kitsi sa kadamo, alin sa aga ginapasunod namon first in first out Pero kung hindi namon matapos sa hapon, so it might be by tomorrow morning anong ginamon kay tinguan ginamon nga maubos nato ni kung mabuligan tanan ng nagakinanglan. Bombocham na batian siyang mga kabombo naton si Mr. Cesar Halbuena Jr. siyang City Assessor's Office kanti Bombocham nagapanawagan gid ini sila sa West Visayas State University kag iban man nga state universities in kaso nga ti ni amo pasini nga klase sang requirements para sa ilang mga estudyante nga tiatagan sila sang nagakaigo nga tion agud nga ti ma-process sa mga estudyante on time ining mga papeles and mas maayo ang sistema agud nga ti hindi magginutok bala Bombocham kag hindi magsaramisag ang mga estudyante kag mga ginikanan mismo sa pagprokoher sang ilang mga papeles Bombocham. Alright, sa saan ganik yung una ginhatag ni Sayla? Sa saan sugod yung pa-comply si Sayla? Initially, Bombocham, minakuha kita nga information nga isa nga last April 20 o kung last week, let's just say mga 1 week o last week lang din Bombocham, agud nga ti asikasuhon ining ilaman nga mga papeles para sa requirements o kung napagpasa nila this week. Alright, sige. Ini si Bombo Angel Pichilierta na paras number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Standby kay check nato ng linya diri karon sang Vice President for Academic Affairs sang West Visayas State University. Agod mahibaluan naton banwa kung ano ang istorya sa likod sining pag-require sang tax exemption para iya sa mga estudyante kag pamangkot sina diri ano ka matuod nga last week lang ginhatag ni sang Huwebes ti sang Biyernes holiday bangod sa Idil Fitr ti tama kabitin ang tiyempo sang mga estudyante pero ti hibalaw nato na ang dugang pagid sini nga mga impormasyon natuhoy sina diri karon sa aton man sini iya nga pagpangalagad kay hibalon ta kung ano ka importante ining nasambit karon nga tax exemption nga gina-require sang West Visayas State University para iya sa mga estudyante hindi lamang ni sa mga graduating students kundi lakip na sila diri ang mga first year students pagid rason nga ti nagtingob nagdagsa sa BIR dito sa may Saraga sa may Plazuela di Iloilo kag diri man sa bahin karon sang Iloilo City Hall sa aton sini nga mga kabombo pero sa kinandan kung maghambag ka nga requirements kag mga dokumento madugay na ni nga ginahatag nga daan para nga maproseso pa lang o maproseso na dayon sa mga estudyante. Ihibalo naton ini karon sa aton man sining pagpangalagad para matagan kita sa kaklaruhan natuhoy sining issue karon. We have on the line si Ma'am Maria Asuncion Christine V. Diquilla, ang Vice President for Academic Affairs sa West Visayas State University. Ma'am, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto via Zoom. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Jam. Good afternoon to our listeners right now. Ma'am, iluyag naton mahatagan sang clarification ining
may kantanan sa tax exemption sa mga estudyante nga gina-require sa West Visayas State University. Kag as per information, ang sang last week lang ni, April 20, I think, ginhatag for them to comply sa sini mga requirements, ma'am? Yeah. Thank you for that, for the chance that I could clarify things. Actually, last March, we had a meeting to address a certain work, which is actually to prepare our support documents for SUC leveling. All state universities and colleges will be evaluated by the Commission on Higher Education as to their level. And in the Region 6, just for the information of everybody, it's not easy to be in a certain level, you know. So may 1, 2, 3, 4, 5. And in Region 6, it's West Visayas State University that has been identified and awarded SUC level 4, the only one. Now, karon, ma-evaluate naman ang Commission on Higher Education in terms of our work, our mandates, and instruction, research, and extension. And so, how are we responding as a state-owned institution, academic institution, to society and to community? And one of the things nga pangitaon in isang CHED is our, in a way, are we serving students? Open kami, hindi lang kami nagapili nga dapat, you know, may kaya ka or what. So Yes. we are open to serve and get in students coming from all walks of life, even with disabilities, and wala pili. Pero syempre, ma-qualify ka to a certain extent, ang mga basis namon, that's why we have admission. And one of the things now that we are putting in place is to determine in a way our the kinds of students we have right now and even in the previous years. Yung gina-aplastar namon, kasi ang una may STU FAP. But now, kay Free Higher Education Act, sunod lang. Anybody could apply. Free admission. Why nasa ginabayaran, ga-apply lang sila. They're given the test and everything. Even until graduation, libre na ang supports ng government. So we are trying to get the ITR of their parents or the certificate of tax exemption para we could have accurate data. And that's why ginhatag ni sila nga information sang March. Somewhere along the line, basi na ulihib lang pag-inform, kag na-realize nga, ay, next week or sini na nga few days, no? Yes. So when we learned about it this morning, nang gintrace mo namon ng ano. So to address now, we will be extending the deadline until May 15 para to give them time and hindi man sila ma-stress. So right now, I'm sure many are there in the different BIR units or offices waiting for their chance to get that ITR or perhaps the tax exemption nga certification. So amo na sir, kinahanglan na siya namon. Okay. Doc, sinong may katungdanan o responsibility sa pag-inform sa mga students to comply sa mga kasubong sining requirements? This was actually handled by the Office of Student Affairs, and our Dean of Student Affairs issued the announcement. Nag-issue siya sang memo March 27 na signan sang, at that time there was an OIC in my office kaya I was on travel, and I think March 30 na-release siya based on the record. So amo na siya ang gina-trace namon. So may weakness lang in terms of the dissemination. That's why we decided to have it extended to consider, of course, the constraint in time. Okay. Ako mismo kay sa West man ako nag-graduate, nakaagi ako sa STFAP, no? Ang ining gina-process sa karon para man inibala sa scholarship sa mga estudyante, Doc. No, actually all of them are scholars based on the Free Higher Education Act, di ba? So free na sila tanan, all of the undergraduate programs naton. Swerte na sila because the government, taxpayers' money was allotted by the government para ma-support ang ilang pag-eskwela. And so
Ang karon siguro sa SUC leveling, the government would like to find out through CHED what we're doing in terms of our action to provide such opportunities to our students, to our young people nga wala kitay ga-select. So that's why nga ginalantaw namon ang data subong kay ti nagsulod lang na wala na kami kabalo kung diin halin, no. May ara man kami raw data, but now we are getting this to support sang amon nga pag-categorize and provide the right accurate data to the Commission on Higher Education. Granted, for the sake of discussion, Dr. Diquilla, ma'am, naglabot tabi kita sa May 15, of which extended na ang deadline, tapos ang iban wala makaprocess. So what will happen sa ila sining application? Siguro that's why we were saying, submit lang kamo nga submit, and then with whatever we could get. Now, when CHED comes, we don't know when they will visit the university, but when they come, then we would prepare everything and put things in order so that when they see we have the right data and the support documents to say nga amo na. Kung let's say basta hindi pa man sila mag-abot sa sini nga kabay pa nga May 16, or May 17, or let's say we don't know exactly when the Commission on Higher Education will now start visiting the state universities and colleges and check on our reports and documents. Pero as long as what we have on May 15, muna na siya siguro ang amon nga ibutang support documents and present the data. Kung wala pa sila, whatever ang maabot, we will try everything ang makasulod. Sayang pa na to provide them. But of course, there has to be a sort of an end. So we would really like to appeal to all our students and the parents. Kaya every year for those taxpayers, may ITR kita na every year. Yes. So it's a matter of photocopying and then i-ensure man na sang osa nga itaguon ina i-safeguard. And then for those who who are not paying their taxes because exempted sila, or because in a way some of our students also belong to the lower socioeconomic status in society, but then they're doing well. That's why we would be happy to get their certificate of tax exemption, para we will now be able to prove nga, hey, this is the percentage of students studying at the university and they're doing well, and we will ensure that they will succeed in the programs that they have so that later on they can contribute to society. So just like you as a proud alumnus of the university, Yes, and we're happy that you're doing very well in your career. That's why hindi ko kasi no eh. So when Miss Angel contacted me, man, because we would like to support whatever it is that you need to provide you the right information and the right guidance also. All right. Sige. Doc, thank you so much for your time kapag shed light man sa sining makabig naton karon ti do mayara lang sang ano man siguro sa dissemination sang information bangod man sa kasakuon ang iban sini wala ma-inform sang maayo, so amo ning nangin resulta, but it's glad to know nga mayara sang extension until May 15, Dr. Diquilla, ma'am. Yes, sir. Yes, sir. And thank you also for giving me this chance, giving West Visayas State University a chance to explain. Thank you. Good afternoon, Dr. Diquilla, ma'am. Afternoon. There you have it, si Dr. Maria Asuncion Diquilla, ang Vice President for Academic Affairs sa West Visayas State University. So, why man nagpanginwala ang West Visayas State University nga basikon kung kaisa bala sa kadamuon, no? May mamiss ikaw dira nga i-disseminate nga information. No, tiyang iban sini wala man niya makaibalo, kayang iban nga mga estudyante masako man sa ila sini nga paggatuon, no? Ulihin na lang sila na inform nga ang deadline gali sa tax exemption April 26. So buwas na nga adlaw. So dito na karon ang dinaguso ang mga ginikanan, no? Ang iban sini may estudyante nga tawhay ang schedule agud iya nga magkuha sining tax exemption, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo,
Ang Iloilo City Assessor's Office nagpasalig man nga tigin deploy na gani tanan sini nila iya nga mga job hire dira. Mas mayo gid king iban sini 15:30 man lang. 15:30. Mas mayo gani para nga mahatagan sa nagakigo sini nga pagtamod, no? Kag mahatagan sang nagakigo sini nga assistance ang mga nagahurulat dira sa may Iloilo City Hall. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na, may gin-extend na ang deadline until May 15 sa aton sini nga mga tagpalamati sa mga estudyante dira. Pero tiining May 15 hindi ka mo magambanga. May 15 to gambal ni bumbutsa mo na interview si Dr. Dikiliato sa Bumbuanay Sudto. Puli ta. Mapululi ka mo blind nila ka mo mag-process kayo laton nyo naman ang Mayo 14. Bauti maluoy ka mo o rulaton nyo naman ang May 15, Lunes sinangadlaw May 15 mo. Kag dira naman ka mo magdinaguso. Kung gingaan ka mo sa plazo sa deadline, kabay pa nga ti hikuton nyo man ini. Sang mas temprano para nga makumplito. 35 minutos na kaligad sa takna sining launa sa aton sining nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa udto mga ginikanan pabor sa half-day classes kaga immunization activity sa Iloilo Provincial Government para sa measles sa rubella kaga oral polio magaumpisa na. Balikan naton sa padang nga pagpalayag sa Bumbuanay sa udto pagkatapos ng pila ka mga importante nga pahibalo. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas
agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo! Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog.
Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sa ining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Check tayo sa ining report. May kantanan sa opinyon sa mga ginikanan. Inibanwa sa sining ginaduso nga half-day classes. Kay dira sa may Halandoni Memorial High School. Sa aga, face-to-face, pagkahapon, modular. Balikan tabi ang linya ni Bombo Jomar direktamente sa Halandoni National High School. Bombo Jomar, sa report, Ms. Gamin. Pabor ang pila ka mga ginikanan sa sining half-day class no, nga ginapatukan karon Bombo Cham sa pila ka mga bulutuan diri sa syudad sa Iloilo, especially sa may Halandoni Memorial Elementary School diri Bombo Cham no, ang napamtan diri sa may distrito ya sang Lapus. Elementary School, all right. Ginikanan, yes. Sunod din sa mga ginikanan, Bombo Cham, kagin kalipay nila, no? Kaya again, aktuhan ini, no? Kag again, implement ini gilayon, agod nga ma-solusyonan ang ining ginatubang sa mga estudyante kay mismo ang ining mga ginikanan, kaya ang iban din nag-serving guardian, mga lola, Bombo Cham, di ginadulong pa nila ang ilang sining apo kadaaga. Ikisa ako no, nagareklamo ni sila nga isang iba nagasakit ulo, nagasipon, bangod man sa ginalantaw, ti posible tuga sa sining mainit nga panahon. Di kasubong lamang din no napakigangutan naton si Lola Nenfa Hapitana, di may duwan sa kapo, no, grade 1 kag grade 3. Ang ating ginadulong niya daw sa may eskwelahan. Di sunod sa natungdan, di sa sulod sa classroom daan may mga abes nga nagalabot sila na 30 ka mga estudyante kung na-present ang tanan di magutok-gutok din man ang ilang sining sitwasyon tapos di ang kwarto nila hindi man dinambal nga enough abi ang electric fan nga mga provider kag di sa Japon bisan electric fan pa init Japon ang dapyas ang hangin nga sunod sa natungdan kisa ti reklamo mga estudyante nga grabe ka paang ang ilang sining nga pamatyagan na kung magpuli sa ilang sining nga tuloy antibasa ng ilang sining nga bayo sa sulod ang t-shirt kag ang ilang sining nga ginasuksok sa may eskwelahan amo na nga based siya sa observation pagid nga kung magpaliko na ning mga kapuhan niya wala initan sa tubig. So kung initan niya pabubutsam, isubong dito na lang ligo kasi kapaang bla. No? Sa panahon, sa aton sila nga mga kabumbo, tiging kalipay niya nga tingin ni hapte na ng klase, kasi sa puluyan na lang ni patagayonon, kung na-continue, abi, no, kung ano man ang ilan sila nga lecture, alin aga, hasta yamag, hapon, sunod sa natungdan, di makapokus no, sa pagtuon ng estudyante. Kung hindi niya mag-inot, kundi mainit siya silang pamatagan. Pabutsam, kaya ano na nakalakon tuto mo da kag grabe man tulok balhas mo. Kasi pag lantabok papel mo, bus nakbasa balhas bla.
Kaya muna suno siya, mayo na nga suggestion kag ti subong gina-implement na sa may nasambit ya nga bulutuan Bobocham. Kag pawati tabla no ang pahayag diri ni Ma'am Nimpa Pitana sa mapakigutan diri sa Bombo Radio. Dua. Grade 1 ka grade 3. Apo ko na sila. So ano ginadulong-dulong mo ginadawad-daw? Oo, ginadulong ko na sila. Gabalon kami kay tungod ang plate. Bala mahal. Mag-amo na. Alas 4 na lang kami gapuli. Ti subong kay daw tama gid ka init. Daluoy man ko kung kaisa sa mga apo ko mo. Nang gasakit ang ulo, gahilanat. Gasipon, gaubo kon kaisa nga wala man gani gainom ko tubi lang. Tungod duro sa panahon nga kainit. Ti subong siguro do okay naman ang aga na lang nga klase. May anong patakaran na sa eskwelahan ay? Okay man ang mga ang subong ang patakaran half day lang. Ang mga patakaran diri okay naman tani. Kaso lang ti isang panahon subong amo na. Pilas lang bilaw sa kwarto aw? Sa grade 3 kay Ma'am Nilay, siguro mga 30 plus siguro. Siguro damo eh. Dasun ang ka sa grade 1 kay Ma'am Michelle Perez sa apo ko nga grade 1. Amo man siguro mga 30, mga 32. Ano, enough man ang electric fan ano sa sunod? Kung may electric fan man, okay man. Pero nga mainit Japon, anong mainit man Japon tungod guro sa panahon. Panahon gid no, grabe init no. Anong mga estudyante si mo may ginahambal sila doon di sila concentrate sa eskwelahan o ano? Oo, may kung kasabatian ko, gasakit ulo ko, gasakit akong tutunlan. Doon naging utan kami, nga duga ay pamatyag nila. Amo na. Okay man tani pag eskwela kung okay man ang panahon eh. Kasi mo daw apektado gid ang pagtuon nila kun mo nang tiyempo. Mainit. Oo, do apektado gid. Kay kung kay sa balabay doon natamaran sila mag-eskwela. Galing simple na pilit mo lang balang sa kun aga pukawon mo. Sa una magpaligo sila matugnaw, nainitan mo pa. Subong wala na, diretso na lang paligo kay maginot. Aga gabi paligo. So why na init-init na? Init gidya sa amon man po. Ano nalakat nyo lang? Inasakay namon. Tag 40 amon pamasahe. Paulit amon 40 man. Amon na lang na gabalon kami. Okay. Gabalon. So ang problema lang sa classroom gidya nga hindi magunta ng init. Oo. Hindi magunta ng init. Pati ikaw ang ginikanan, ang lola ga batyag man siguro? Oo, kay kung kaisa, gagwa kami da sir sa gwa. Hindi man kami di pwede sa sulod, kay hindi man pwede ang mga parents sa sulod. Sa gwa lang. Mag-time lang amo na pag sulod. Batay ka init? Dira lang kami kapanago-nago sa mga maharon-haron. Oo. So mo na putay ka? Oo. Ang bata apo mo na balo na mo tubig? Oo, may tubig. Kompleto? Kompleto. May balon. Panyo nila? Panyo, mga towel. Okay. Pag boss balay tubig ro boss na? Aho eh. Kulang pa. Ang napangaon din nila kung isa do puro na lang tugnaw. Ice candy. Amo na lang halo-halo. Tiya mo to si Alulanin pa Hapitana. Bobocham si Duwagin ni Bilog ang nadulong niya daw. Isa to gani kabis nga grabe itong init nga bisan sa doon di na puno kagwanta sa kay nito sang panahon. Kaya mo na nga mas mayo kuno nga tidra na sila sa nga puluyan. Pag mahagan-hagan ang init. Kon sa balay lang tigayonon kasi may modular man sila nga system dra at mo na nga padala na sa mga estudyante kung ano nila sila nga mga lecture para dila lang nila tapuson para hindi sila matamaan man kainit sa eskwelahan. Okay na kung eskwelahan mo kung sa private ikaw aircon. Hindi man tanan nga private school aircon, Joms? Amo gani pilala na siguro lisipon na siguro diri sa syudad Bobocham. Sa aton sa nga mga kabumbuti halos kalabanan mo na electric fan gate ang kinato sa may halandon ni Memorial Elementary School. May classroom nga tinap ang electric fan pero may araman niya nga limited. Pila lang ang pandar tiya mo na ginatunga lang sa mga estudyante at ay kalabanan ti classroom puno mabangod nga ti subong face to face na ang
pagpatigaan diri sa nga klase. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villati, hindi man lang kay estudyante ang nagabatyag, galing kiti mga estudyante sinibanwa, mga kabataan pa mo, no? Dali sila dakpon sang anuman nga sa isang pamalatian, pero sa kainit lamang, pati mga manunudlo nagabatyag man sa aton sini nga mga kabombo, dapat manhatagan sa nagakigo sini iya nga pagtamo daton sini nga kayong lawas, kung tuman nagin man kainit, mas mayo pa siguro nga mag pangita sila sa iban sini nga mga alternatibo sa pagpadayon sa pagtuon sa mga bumuluto. 56 minutos nakaligad o kung 54 minutos nakaligad sa takna sining launa. Standby check ta si Bombolin si Bade. Immunization activities ng Iloilo Provincial Government para sa measles sa rubella and oral polio vaccine na maumpisa na sa bulan sang Mayo. Kag ingagawon taman karon na kung malabutan sang aton sining simpo si Bombo Ronnie Pregua, mag live-in partner dakop sa bypass operation sa aton sining kapulisan. Standby check ta si Bombolin sa report ta please come in. Magapatigayon Bombo Cham ang Iloilo Provincial Government, specifically ang Iloilo Provincial Health Office, ang supplemental immunization activity para sa measles, rubella and oral polio vaccine umpisa sa Mayo 2, 2023. May aras ng launching activity nga patigayunon sa mga kabanwahanan kaangay sang banwasang Pototan, banwasang Dumangas, kag banwasang Badyangan. Sunod diri kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office. Iyaging pahayag nga ti ang probinsya sang Iloilo wala pa malabot ang target nga 95%. Kag amo ni ang pamaagi sunod diri kay Dr. Quinyon, amo ni ilang nga tikang para nga ti makaprepara sila, makapaghanda sila para sa possible measles outbreak. So ang target diri sa Provincial Health Office na maka-immunize sila sa 161,566 ka mga kabataan nga naga-edad 6 to 59 months sa measles, rubella, kag 188,737 naman para sa oral polio vaccine. Sunod diri kay kinyon, ang polio dapat nati likawan gid ini sa mga kabataan bangod nati nagaapekto inino sa ilang nervous system nga mahimo nga ti magtuga kag magresulta sa permanent paralysis ang ilaya tagsa ka mga tiil. So amo na nga gina-encourage, ginainganyo sa Provincial Health Office ang publiko nga suportahan ang Provincial Health Office this coming May para sa sining measles, rubella and oral polio vaccine supplemental immunization activity. May mga caravan man na patigayunon in line sa sining launching. Ang first dari nga ruta will be from Leganes going to Zaraga, Pototan, Barotac Nuevo, kag tapos sa may banwasang Dumangas. Ang secondary nga ruta mag-umpisa sa banwasang Uton going to Tigbawan, San Miguel, Santa Barbara, kag Pavia. And also may special launching nga patigayunon ang Iloilo Provincial Health Office sa Mayo 4 diri sa may banwasang Tigbawan kung sa diin magagatambong diri Bombo Cham si Department of Health Undersecretary Camilo Pancratius Cascolan. Yari bila pamatian nato na nanging pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Maria Socorro Quinyon. So may ara kita measles, rubella, oral polio vaccine or MROPV, supplemental immunization activity. Nga may supplemental immunization activity because wala nato nalabot ang 95% nga vaccination coverage nga target. Bala mo tanan tani nga aton nga mga bakuna, measles, OPV, mga pentahib dapat 95% na naton ang aton nga coverage for fully immunized children. Kaning wala naton nalabot amo na nga gapreparar kita nga basi magka-outbreak sa mga measles nga ni or mga vaccine nga preventable diseases nga ginatawag. So karon maga-implement kita sining special supplemental immunization activity. Ang target is sa province of Iloilo, ang para sa measles o kon tipdas, kag rubella o kon German measles o kon tipdas hangin,
161,566 ka mga kabataan nga nagaidaron 9 months hasta 59 months. And then, may ara kita target para sa oral polio vaccine, no, nga 188,737. Ginalikawan taman nga magka-polio ang bata kay karon ma-compromise ni, no, kay astani ang iyang nervous system is affected basi hindi siya kalakat na, no, permanently. So that's why gina-encourage tagid ang aton nga mga pumuluyo nga updan kita sa sini nga bulan sang May, no, nga para sa aton nga MR OPV supplemental immunization activity. May ara kita launching nga magakatabo, no, sa May 2, 2023. Ang ruta naton sa aton nga caravan halin sa Leganes, then Saraga, Putotan, Tubarotac Nuevo, to Dumangas. Amo ng route 1 naton. May isa kita ka grupo nga halin naman niya Uton, Tigbawan, San Miguel, Santa Barbara, Pavia. No, so amo nang aton nga mga routes kag maagyan sa aton nga caravan launching. May ara gid kita ya program mga magakatabo o kon launching sa Banwasang, Putotan, Dumangas, Badyangan sa May 2, the same day. Pero sa May 4 may ara kita nga special nga launching, no, sa Banwasang, Tigbawan nga kundiin si Yusek Kaskolan sang Department of Health magaabot together with other officials from the Department of Health and from the regional office, no, alas 9 sang aga didto sa gym sang Tigbawan sa May 4, 2023. Nabatian Bombo Cham si Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinyon. Una na nga din pahayag na nagpaandaman ng Department of Health last year 2022 nga possible magka-outbreak sang measles kag rubella diri sa pungsod bangod sa manubo yang numero sa mga bata nga nakabaton sang routine immunization. Samo na nga sa bahin sang Provincial Health Office iniyang ilang tikang pamaagi nila agud nga ting mapataas ang numero sa mga mabakunahan nga mga kabataan Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lin sa imo sining report. Ti palinton sa tanan sining mga ginikanan ining measles rubella kag ang oral polio vaccine. Libre man ini nga ginahatag sa aton sa aton sining gobyerno para sa aton sining mga kabataan nga mapasigurado naton di sila malatnan sang kasubong sining pamalatiano. Di ko ninyo pa sini iyang pasipadan, hindi nyo pa pagkantuan, dako yang kay gayunan ang risgo, mataas ang risgo nga matupan sang kasubong sining balatian ay inyo sining mga kabataan. Importante gid ang immunization, ang bakuna para sa mga kabataan, no? 2 minutos na nakaligad sa takna sining last dose. Alang-alang na gid si Bomboroni, siguro makuha niya sining balita, may kantanan sa sining gindakop sa bypass operation, no? Live-in partner ni sa may distrito sang Lapos. Kunang iba niyan gambal nga walang forever, sa Ilaya may forever pero mabulagay man sila gyapon kiti sa lady dormitory mo ang babayi prisohon, ang lalaki at isa bijimpi. Di bla ni mas gyapon magupod. Why gid man forever, no? Anyway, bantayan ina karon sa Iban Sinmanusa Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kapon naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. Sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa Latolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Hatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa illegal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang illegal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayin sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers.
Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kon magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Afternoon sa inyo mga kabombo. Welcome sa Kahapon Lamang program. Ari na kita. This is Tita Regine on a very beautiful but still hot Tuesday afternoon. It's the 25th of April 2023. So sa nga hapon para yun naton apugdalon sa mga matahom nga mga kasaysayan para dira sa inyo. And I just hope you'd be motivated enough para nga from the story sa inyong mabatian para nga mag-join man kamo, mag-share man kamo sa inyong mga inagyan sa kabuhi, sa mga inyong istorya, sa paghigugma, sa kabuhi, o kung sa trabaho, o kung ano pa, sa mga relationships ninyo.
I-email na sa bombo_Iloilo@bomboradio.info or you can send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I can just imagine, ara na kamo nagaplasar na kamo dira away sa mga sick listeners naton, sa mga may illness, sa mga may ginabatsyag. We hope this program can bring comfort in a way, no, para sa inyo, especially sa mga pamati gid kag naga-look forward nga makapamati sa makasaysayan sa singa palatuntunan ang kahapon lamang program. Thank you very much, gid. Ari nang atong ambahanan para sa inyo tanan sa sininga hapon from the Bombo Music Festival, from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts. Goodbye. This is Tita Regine. Welcome everyone sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Pinaka-kiss goodbye na kamuda sa inyong mga broken hearts? I hope so.
let's look forward to a happy relationship. KLP now starts sa ato nga damin ko ang ato nga pagbasa sa mga istorya ari ang sulat nga ginashare diri sa aton ni Lola Nena, Dear Tita Regine. Tita Reg, 2005 ako nag-umpisa obra sa Iloilo sa mall. 2006, nag-upod ang nobyo ko. Hindi na ko tani magnobyo, kay hindi gusto si nanay nga mamana ako. Kay basi, away siya galakat. Wait lang ha. Alright, ang aton nga courseur. Okay. Kay hindi gusto si nanay nga mamana ako. Kay, hala, why na gid siya? Okay, wait lang gid ha. Try natin. Na nag-stock up siya. Hala ka da. Okay, hindi na ko tani magnobyo kay hindi gusto si nanay nga mamana ako kay basi tita. Sakiton lang ako kabana ko. Nahadlok siya nga mamana ako kag may edad na ako sa adto. 36 na. Bana ko 40 years old. Bautita nagupod gid siya kay tapos bulan mapuli gid ko para may bugas sila ni kapid ti birthday gid ni nanay February 28, 2006. Ti nagprangka ang migo ko nga desidido gid siya sa akon kag mapakasal na kami. Ay salamat nagbalik. Doon nakibot si nanay nga dayon amon kasal sa judge May 30, 2006. Wala gid si nanay nagkadto. Akig siya. Ang duha ka magulang ko nga diri sa Iloilo ang nagkadto kag hinablos ko. Sa Lambunaw kami ginkasal sa Balay Katiya sang akon bana. Diri na kami nag-estar sa magulang kabana ko sa Iloilo. Sige lang obra ko sa mall. May 20, 2014, nagpakasal kami sa mass wedding. Kay kinahanglan sang bata sa first communion. Ara gid si nanay. Nalipay ako kay nakakadto gid si nanay. 84 edad ni nanay. Nami pa siya maglakat. Dito siya nagalin sa magulang ko nga babayi. Ginabulos-bulos lang niya. Gakadto man di sa akon. Kag sa magulang ko di sa Iloilo. Tapos balik man sa Bacolod. Naka-estar man di siya sa akon magulang kag sa akon. Balik man sa Bacolod liwat. Sa ulihi, 2017, 87 edad ni nanay, kag sa ako nagid siya nag-estar, kay napatay na si Kapid sang 2011. Wala na siya upod. Hindi na siya mag-estar sa akon ng mga magulang sa Bacolod City. Nami pa siya maglakat. Wala si nanay balatian, kag wala man maintenance nga bulong sa high blood. Hindi siya mag-inom bulong. Wala ko na lang siya ginapilit. Bisan mahilanat siya, kagasakit iya ulo, gapapangita lang sa akon, mga dahom-dahon, nga ihampol sa ulo niya. Kag ginaserbihan ko siya, pasaw. Sa amo na, ang ginabutang ko sa ulo niya. Kayambal niya, makuha lang na. Si Nanay Tita Reg, mabuot, mapisan, thoughtful sa mga bata niya. Isa siya nga uliran nga nanay. Kung magsimba kami, upod niya gid ako. Kay halin sang bata kami, palasimba gid si nanay. Kag permi gina siya gahambal, nga magsimba gid kun Domingo. Sa isa ka semana, isa lang na ang ginapangayo sang Ginoo. Nga dumdumon siya, kag ang hambal pagid ni nanay tita, wala kami manggad, imo lang kami. Kung magdako kami, hindi gid maghimo sang malain. Hindi kami mangaway. Hindi kagid mangawat para wala kamo record sa mga barangay kag police. Siling niya. Bisan ga eskwela pa kami, wala si nanay katilaw sang ginpatawaga maestra or sang principal. Hambal niya, maayo gid na, bisan diin kamo magkadto, kung wala kamo record, ang inyo lakat, tadlong. Wala kamo gaduko. Amo lang na ang amo ni tatay mo.
ang makahatag nga ang mahatag namon nga kayamanan. Wala kami mga propiedad nga ihatag sa inyo. Kag sinanay tita, ang akon dako nga pinagmamalaki nga wala gid siya balayan naman na bisan damo pa ang naluyag sa iya. Kay bata pa siya sa napatay si tatay. Dumduman ko pa tita ang mga nagapangaluyag kay nanay sadto. Gadala sa mga pagkaon, bulak, ti kay amo na sa probinsya. Hambal ni nanay sa mga nagapangaluyag sa iya, hindi na ako mamana, kay isa lang ang akon nga ginahigugma, ang tatay sang akon mga bata. Pangita kamuda sa mga dalaga, damo da, kay hindi na ako liwat mamana. Kung magbalik sila, Tita Regine, ginapapauli dayon ni nanay. Natak-an sila, so wala na sila nagbalik. Tita si nanay gali, kada Kwaresma or Biyernes Santo, pagkabanhaw, kundi si Papa Jesus ug si Mama Mary, ang buot ko silingon ang aton Ginoo kag si nanay niya gakita ay, di ba? So si nanay ko, siya na ang gakuha kamanto o tabon sang iya guya pagkita na. Si nanay tita, siya na ang ginahimo nga angel or anghel kada Kwaresma gid ina. Mahigot ang hawak ni nanay kag amo ang ginabutong para maabot niya ang manto o tabon ni Mama Mary. Tita si nanay gwapa man siya. Lahi niya, half mestiza, maputi. Damo gahambal, gwapa. Isa na kami gahambal nga mga bata niya. Tita nakaabot si nanay sang gyera. 1940, edad niya mga 11. Gahampang pa. Istorya niya sa akong tita. Umpisa ang gyera 1940, natapos 1945. Dugay sila sa idalom kaduta. Madulom ang bako. Kagdamo sila stocks nga dilata kag mga pagkaon. Tita balinanay, katuntogid sa mga Hapon, salbahe. Ang bata nga lalaki ginaet siya o ginahaboy pa ibabaw kag ginasalo sang bangkaw o mataliwis nga bagay. Tita mga babae nga wala bana, ginalugos, kag ginapatay. Bisan sino lang ang makita nga mga tawo nila, ginapaniro nila nga wala kaluoy gid. So amo na si nanay tita, akigid sa mga Hapon. Tita, si nanay 11 anyos, ginpangitaan siya bana, para nga may bana siya. Kag si nanay maputi nga bata, ginbutangan siya tita sang uling, para hindi siya mabalaan nga maputi. Daw ati na si nanay. Ti amo to, gindaya ang iya edad, nagpakasal siya kay tatay. Si tatay 20, si nanay 18. Kay dako malawas si nanay kag taas, hindi balanon, nga bata pa. Tapos tita, sang wala na si tatay, 5 akong edad, si nanay gaobra. Nakalabot siya obra sa Zaraga. Hamak mo tita, damo baboy. Gabial siya kakahoy, gapanag-ob, baka layo, sang iya ginakuhaan katubig. Kisa, tita kakilala kasi na ang kawayan nga dako, amo na ang ginapasaan ni nanay. Tapos mga dalok kuno sa pagkaon, permi ang dukot ang ginapakaon kay nanay. Ang sweldo niya, 20 pesos sa isa ka bulan. Barato pa ang tanan sadto. Ang isda, ulutanon, tanan, may 20 pesos ka, hambal ni nanay, damo ka na mabakal. 1975, kaya 1970 ako na bata, 5 pa lang ako ni dad tita, kapoy gid si nanay kong gabi. Iya tanan obra, wala si nanay nagdugay, kay mga tunto iya amo. Tita mabalik kita sang 2017, si nanay nami pa maglakat, upod niya ako permi, gasimba kami dira sa La Paz. Tita, isa ka adlaw, may nagambal sa akon, nga ang mga senior citizens may injection sa pneumonia. Ti, gindala ko man si nanay sa health center diri sa La Paz. Hindi lang pagbasaha in particular, kundi in sa La Paz. Sus pag-abot namon, nagsaka ako, hambal ko sa ga-assist, ara na si nanay, ginsabat niya ako, pasaka hambal ko hindi na siya kasaka. Ginsabat ako liwat sang ga-assist. Saka gani ka piang, si nanay mo. Hindi man siya piang. Titita, ginalalayan ko si nanay pasaka. Kataas ang hagdan. May sugpo ng hagdan. Pag-abot sa ibabaw,
ginpapungko si nanay, kagin injeksyonan. Pagpanaog, grabe nga uyat ni nanay sa hagdan. Hasta nga kapanaog kami. Ara ako gaalalay sa iya tita. Pag-abot sa balay ang bang ni nanay, mapungko siya. Dira ko siya ginpapungko sa atubangan kalamesa para may hangin. Ang bang ni nanay ko, masakit iya likod. Sabat ko, sa bulong na guro o agi kadagong, ti daw okay si nanay. Sumanyaga kami, hindi siya, kay masakit kid iya likod. Ang ako sandig binay sa may ulunan. Ginbutangan ko ulunan para makasandig siya sa bangko. Ay hindi gid, masakit gid iya likod. Wala siya kapanyaga. Gahibi na si nanay, masakit gid ang likod niya. Ti hapon na, sagad lang siya kaduko, hindi na siya kahulag. Masakit iya pamatsyag gid. Gintawagan ko tita nga akong magulang sa Bacolod. Hambal ko, ginpa-inject ko si nanay sa pneumonia, hindi na siya kahulag, kay masakit ang iya likod. Tinagato akong magulang tita, ginpa-x-ray namon, bawdamo pa ginpahimo sa doktor pag x-ray, ginpatakilid siya, may matindog, ginpasaka sa hiligdaan para makuhaan x-ray. Amo, manyahambal ni nanay, masakit na gid ang likod ko. Titapos sa x-ray, ginhulat ang result. Sus, may crack ang wala niya nga likod. Amo na agali nga nagasakit. Sa pamwersa niya, sa pagsaka sa hagdan nga taas. Oo, na-fracture. Sudugay na siya, wala kasaka hagdan. Ginakigan ako kamagulang ko. Daw ginhalitan ko kuno si nanay. Naghibi ako tita, kay ginbasol ako kamagulang ko. Wala man to sa isip ko kung ano ang resulta kung magsaka si nanay. Ako ya sa pamensar ko, ma-injectionan siya sa pneumonia. Umpisa to tita, wala na si nanay kalakat. 2017, sa ako nagid siya nag-estar. Nagumpisa 2017, hasta nag-2023, gahigda na lang si nanay. Pero kung magkaon, gabangon siya kag magpungko. Bawsang may COVID-19, may galibot, di mo pa-inject. Baw si nanay, wala, nagid ko nagpasugot. 91 niya edad, kag wala man si nanay, gahalin di sa balay. Amuna akong sabat sa mga gapang balay-balay nga mapa-inject. Wala gid si nanay, nakapa-inject sa COVID-19, tita. Ang mahambal ko sa mga nag-assist sa mga injections, labi na gid sa mga senior citizens nga dapat sila manaog kung hindi makasaka sa may hagdan. Gusto gid pwede gid sila makapanaog. Why na lang kami nag-report sa barangay or ginpabombo kay naluoy man kami nga base hindi na siya bala ka obra. Pero siya wala kaluoy sa mga senior citizens, labi na gid kay nanay ko. 2017 na natabo, 87 niya edad ni nanay ko. Hindi na kami gusto sang gamo. Total, wala na si nanay ko. Napatay siya sa March 8, 2023. Ay, last month lang, no? Ginlubong March 18, 2023. Abi mo tita, ako nang ga-authorize kay nanay sa iya nga senior citizens nga pension. Kung kisa ako gakuha sa iya pension, pero kung kisa, ang mga taga DSWD gakadto sa balay. Baw gaupod gina ang ga-assist, amo gina siya ang naghambal nga masaka si nanay sa hagdanan. Wala gina siya nagapakita kay nanay. Balaan niya may sala siya. Ang DSWD na lang gasulod sa balay kay ga-thumb mark si nanay. Ara lang siya sa salakyan, pero kita ko siya kay kung kisa, gaupdanay kami sa salakyan. Pakadto di sa balay, upod man ang DSWD para matultulan nila tita ang amon balay. Nag-aarkila lang gali kami, 2-5, isa na kabalay, kay gusto ni nanay, masanag iya pwesto. Amo na nga nagpasugot kami. Tita ang magulang ko ni ang gabayad. So amo na ang iya nga bulig sa akon. 2,500 kada bulan gapadala siya. Pero may magulang ako diri sa Iloilo, senior citizen, nag-bleeding siya, gindugo siya. Iya edad 64.
Tita, ginraspahan siya. Ang magulang ko naggasto sa iya. Kaya wala ni obra ang magulang ko nga 64 ang edad. Ang bata niya to sa Manila, huwag siya bana. Dito na siya ga-estar sa molo. Magulang namo na, senior citizen man tita, ginraspahan siya para madula ang bleeding niya or pagdugo. Sus, wala nakuha tita. Naghambal ang doktor nga operahan. Nagpasugot ang magulang ko sa Bacolod. Ang gabayad di sa balay. So siya gidna ang naggastos ang tanan nga balayran sa operasyon. Duha ang iya bantay, ang isa ka bantay gin swab. Tani bantay galing nga ako gabantay. Mabantay ako tani gali ako ang babantay or gabantay kay nanay. 93 iya edad. Ti amo na tita, wala na gid ako kabulig. Or wala na gid kabulig ang ako nga magulang sa Bacolod. Kay dako na gid ang iya gasto sa magulang ko nga ginraspahan kay ginoperahan. Ginoperahan na gid siya si tita. Hasta nga napatay si nanay, wala na gid siya kapadala ang amon magulang. Okay lang na tita, kaya tinagayo mo ng amon magulang. Tita, sa buhi pa si nanay? Abi mo, idol gid ikaw ni nanay. Tanan kami di sa balay, bombogid ang amon ginapamatian. Number 1 kamo sa amon. Abaw, salamat gid. Hindi kami kapamati, dumaano kami. Kaya ang tingog sa mga reporters, kagay Tita Reg, ginabantayan gid namon. Mga manami, ami humahanga talaga kami. Tita, may radyo kami ang ginpakayo. Dako amon radyo tita, do isa na kabulan pakayo namon. Ginkuha ko, hindi na daw mapuslan, hambal sa nagkayo. Pero nakita ko, ang ginbuksan niya, wala na likod, utaklob. Ang guba niya, daw napatay lang. Wala na nag-andar tita. Tigin bayluhan niya, gamay. Gagulpi man patay, kagulpi man andar. Ay hambal ni nanay. Nag-entra ko da sa 1/4 nga papel nga kung sino magabutan ang muna tagaan radyo. Ti isa lang ang 1/4 ko nga ginhulog kay hambal isa lang ang pwede. Buka dalawag tito ga pumati ko hinay pagid ang radyo sa dulungan ko kay hambal ni nanay hindi lang ta magbakal basi magabutan man ako. Ay wala gid hasta natapos na. Nagsunggod si nanay. Hambal niya hindi ko mabatian ang tingog ni Tita Regine. Gusto kagid ni nanay makita tita sang may COVID. Ay tuod. Hambal ko sige nay, pag okay na ang tanan, pakadtuon ta si Tita Regine. Oo, sabat niya. Sang ulihi hambal niya, hindi na lang, kay busy na siya. Okay lang na, mabatian ko tingog niya, okay na. Gusto gid na nanay ang radyo ang ginapanghatag da sa bombo. Galing sa linya, wala nagabutan ang ngalan ko. Sige lang, sa pila ka adlaw, makitaay gid kamo ni Tita Regine. Kay lapit lang ta sa bombo, isa lang na kasakay. Dali lang makaabot di sa balay. Para malipay man si nanay. Tigin istoryahan ko na lang siya. Baw, amo man ang iyakad law. Sabat niya, san o nga tion? Okay na gani, nay Ati, okay Tita Regine, kung maguntat na ganihon ni ang radyo, hambal ni nanay. Tapos na si Tita Regine, basa sulat. Sabat ko wala panay. Di kahinay ka radyo, hindi ba tion tingog ni Tita Regine? Tita, balik ta kay nanay. Kung maligo siya, gaamat-amat lakat, pero alalayan mo siya. Edad niya sang 92, kung maligo siya, tapos siya pa maligo, kung maligo, tapos siya pa gatimo. Kung magpupo siya, siya man gahugas. Ikaw lang mabuhos ka tubig. Ako gid na ang gaatipan sa iya. Tita, sang nagdugay, hindi na si nanay kalakat, pero gatimo pa siya. Ginbuhuan ang bangko kabana ko kagintupad sa katre para lapit sa iya. Buwan na budlayan, ako maghakwat sa iya. Bugat kay nanay. Kung magsakit, magmasakit siya, budlay man, kay kun adlaw, ako lang di sa balay, kun gabi ang bana ko gahakwat, kay gapanawag na siya, kung mag-inom, kag magpupo. Daw bata si nanay. Gapulaw kami, kung magbugtaw siya, hasta na sa aga. Wala na kami gatulog, kay gapungko na siya, mainom gatas, mag-inom tubig, o mailis. Oras natin, 43 minutos makalipas ang alas 2. Nag-stock up naman siya mabuo milk. But anyway, manubalikan natin diriyan sulat sa aton ni Lola Nena. And of course, we have a winner
sa Buena Mano Salvo, Year 17, sa pagbalik sa Kahapon Lamang program, kaupod si Tita Regine. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya
kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang mood. Sa kahapon lamang program, kagari na ang aton nga second daily draw winner for the day. Mabo Mel, ma-announce na lang ako. Well, anyway, mga kabombo, yari ang aton nga winner for today. Ang iyang approved purchase is Silver Swan Soy Sauce, 47 anyos ang iyang edad. Taga Barangay East Timawa, Molo, Iloilo City. Congratulations sa imo, Mervin Ferrer. Mervin Ferrer. M-E-R-V-E-N ang iyang name. That's why Mervin Ferrer. Congratulations sa imo. Kadto ka na diri. One ride lang na. Kaya tiara ka man lang dira sa Molo, Timawa Molo. Bitbit ka imo ID. Ready na din nagahulat na sa imo ang imo 500 pesos nga cash. Kagang imo nga limited edition nga Bombo Radio Transistor Radio. Congratulations sa ating nga second daily draw winner for today. Silver Swan Soy Sauce, ang perfect purchase, 47 years old, Mervin Ferrer, sa Barangay East Timawa, Molo, Iloilo City. Now, this time, balikan ta diri ang kasugpon sa sulat ni Lola Nena. So, mo na Tita Regine, daw bata si nanay. Gapulaw kami kung magbugtaw siya, hasta na sa aga. Wala na kami gatulog, kay gapungko na siya, mainom gatas, mag-inom tubig, o mailis bayo, basa kaihi. Ditambal niya sa akon, hindi ko na gusto nga mangihi ako, umapopo, kay gagwa siya. Hindi na ako kaabot sa arinola. Sabat ko okay lang nanay, may habon man, kagdamo tubig sa bubon. Kay naluoy sa akon si nanay. Damo, kalalabahan, pagkaaga. Pero ginahulaman ko pa na siya powder, kay para makuha ang baho kaihi. Tita sa nagmasakit siya, hilanat, kag nag-LBM, ginbaklan ko bulong sa LBM. Gintunaw sa baso nga may tubig, kag bulong sa hilanat. Bo nagpupo si nanay, budlayan ako. Adlaw, gintawgan ko ang bana ko, lapit lang di iya ginaubrahan, isa lang kasakay. Tiyaba ko puli anay, si nanay gasaramihay, wala sang mahakwat. Nagpuli man si banahon, amo to, nga natinloan maayo si nanay, kag nakailis bayo. Nagbalik man dayon ang bana ko sa obra, kay hindi gusto bala si nanay nga mag-diaper. Mainit sa pamatsyag niya. Pero sining 2023, birthday niya, February 28, 93 iya edad. Ara ang ginakaon niya, Quaker Oats na lang. Kay kung kanon, gakadunlan siya, ti ginakulbaan ako, kay kung ginahungit ko siya, daw madunlan siya. Pero damo kaon niya ka Quaker Oats, kag may kapayas nga luto. Sa gakaon siya kakanon, tita, may saging na nga saba, luto, kag laswa. Di wala na siya kakaon baboy kag manok, isda lang. Itlog na nilaga. Gin-advance namon niya birthday, February 25, 2023. Dapat February 28, birthday niya tita. Kay may mga obra ang akon mga magulang. Okay pa man siya, pero hindi na siya kakita. Ginapanghikap niya na lang kami. Kag mga tingog, kilala niya pa kami. 93 na si nanay, hindi siya bungol. Wala siya nag-ulian nun, hindi man malipaton. Nalipay siya, ara ang mga apo niya, kag mga kabataan ni nanay. Nag-alabot sila tanan. Happy gid ko tita, pero before siya namatay, nagpaalam si nanay sa akon tita. Alas 12 sang gabi, habang sa akon, malakat na ako, basi hindi na tamang kita ay. Sabat ko, nay, bayaan mo na gid ako. Ginsabat niya ako tita, basi gani, hindi na ta magkita ay. Tita, ginakos niya ako, hugot-hugot. Amo man ako sa iya, kahugot man sang akon nga hakos sa iya. Gintawgan kong akon mga magulang tita. Si nanay edad niya 90, nakakuha siya 20,000 sa City Hall, kagin patago niya sa akon. Hambang niya pang emergency. Tiara sa magulang ko sa Bacolod, ginkuha niya. Tapos ang March 7, 2023, nagkuha kami sa iya ka UCT
5:06 ATM na. Iya ka isa ka bangko. Ti pagabot ko nagtawag ang akon pa kaisa nga may ginpadala siya halin sa Amerika 2,000. Kagin pauyatan ko kay nanay. Ginsugiran ko siya. Ipadala ko patani sa magulang ko sa Bacolod. Idugang sa kwarta ni nanay. Pagka March 8, 2023, sang aga, wala na si nanay. Nagtulog lang siya. Wala balatian si nanay tita. Kada aga, tapos niya pamahaw, ginahusay ko kag ginapailisan. Bawang tita ang bana ko nagambal, si nanay wala nagahulag. Kay kada aga, gapanawag siya sa akon, mamahaw na siya. Baw, nalipong ako tita. Sa sobra ko kapanumdom, nga do hindi ko mabaton, nga si nanay wala na. Sang gabi na nawag pa siya mainom tubig, ara ako sa tupad niya. Nagkadto kami kaban ako sa City Hall, nagprocess ang death certificate. Wa pagkagabi, ginhilanat ang bana ko sa sobra kainit kag lamig sa City Hall. Tinadula iya tingog. Why ko na lang siya ginapaupod. Ang akon hinablos tita, upod ko adlaw-adlaw. Tita bisan sa jeep ako kagalakat, sige akon hibi. Ang basta magulang ko, tama na kay si nanay ginkuha na sang Ginoo. Kagkapahoy man siya sa iya katigulangon. Kung ari ko sa balay, permi ako gakadto sa iya lungon, kag maghibi. Hamba ko, nanay, hindi ta nakamahakos, mahusay, mapakaon, maistorya. Kag imo tingog, nga permi gapanawag sa akon, hindi na gid na akon mabatian, kag mabatyagan, nga gauyat ka sa akon mga kamot. Kag imo kamot, nga nagahikap sa akon guya. Tita palangga ako gid na si nanay. Hasta subong nga gasulat ako, grabe pagid akon hibi. Sige lang tulo ka akon luha, tita. Hindi ko kapugong sang akon luha. March 28, 2023, nagkadto ako sa akon magulang sa Bacolod City. March 29, birthday ko, nagkitaay kami ka akon mga magulang. Nagluto kami bihon kag isda nga may dahon kakamote kag may batuan. Man, ako ang nagbakal, sila lang nagluto, kag dungan kami nanyaga. Ara naman tita, sa barko pa lang, nagroro ako, naghamboy ako sa guwa ka barko, kag grabe naman akon hibi. Si nanay naman ang akon nga nadumduman, bisan gahaya si nanay, gulpi lang ako na mahibi. Abal nila sa akon, tama na. Sabat ko sa magulang ko, pahibian nyo lang ako. Amo man paglubong, nalipong ako sa sementeryo. Tita Budlay, kay ako gid nagatipan sa iya. Hindi madali ang paglimot kay nanay. March 30, 2023, nagbalik ko di sa Iloilo City. Tita ka namin pamatian, kahambal ni nanay sa akon. Magtigulang ako, siya ang mag-atipan sa akon. Amo nambal niya sa akon. Palanggagit ako ni nanay, kagbana ko. Ang mga utod ko, kay ti malayo sila sa amon, may ara sa Cuartero Capiz, may ara sa Bacolod City, sa Molo. May ara man nga senior na sila, duha na lang kami hindi senior. Ang sundan ko, 58 iya edad, ako 53 subong tita. Ako ang agot, tita pasensya hilang kay kadamo gid akong sulat. Ambot kun mabasa mo man, kay hindi ko kakita, kay ang mata ko puno sang luha, gaagay. Amo na ang ginagihan ni nanay, sang buhi siya. Tita miara nga maglakat ko, gadali gid ako magbalik, kay si nanay wala upod. Gabakal ko isda, balik man dayon. Ara nga natipalo ko tita, baw naghabok dayon, kay pamensar ko kay nanay. Gadali-dali gid ako, gadalagan, para makabalik dayon. Ginpahilot ko, nag-ayo man dayon, magpakaon kay nanay, kiti ginahungit ko na sa iya. Budlay kay isa lang ako, ang isa ko katiil ara sa kilid niya. Tapos ang kamot ko nga isa, ginasabod sa iya liog nga may pagkaon niya. Alay, ang tiil ko, kag kamot. Ina iya tita, ginasugid ko lang sa imo nga kabudlay, kung isa ka lang. Ang akong sitwasyon, pero nakaya ko man tita, kay ara man ang akong bana. Kung gabi lang siya, hakwat, kung magliso si nanay, magpailis kay nanay, wala siya nabahuan kay nanay, unang didiri. Kay si nanay, hindi man siya bahu. Permi siya tinlo, kay ginasibinan ko siya o ginapalibguan. Bukod magligo si nanay, galakat pa siya tita, ginadala ko sa kusina, kag dito paliguan. Hindi siya kung may init nga tubig. Gusto niya wala.
pero ginadasig ko lang. Sa akon nga bana, madamo gid nga salamat sa pagbulig mo sa pag-atipan sa ako nanay. Kay nanay nagid ang imo pagturing sa iya. Bisan gahambal pa si nanay nga ako lang mag-uba, kabayo ko. Kun mag-ilis kay tinahuya pa si nanay sa imo. Ginsabat mo si nanay nga hindi ka na mahuya, nay. Kay nanay ko naman ikaw. Nanay, ikaw ka ako nasawa. Palangga ako ikaw, nanay. Kag imo bata ang ginpangasawa ko. Salamat gid nay kay imo bata ang akon asawa. Tita damo kami din mga pictures ni nanay sa cellphone sa bana ko. Ang cellphone sa akon bana touchscreen pero guba ara datanan ng among pictures ni nanay tita. Ang mga alaala lang ni nanay akon permi ginaupod. May letter ako para sa akon nga pinalangga nga nanay. Kita sang buhi pa siya, ginpakanta niya sa akon ang kanta ni Carol Banawa, Iingatan Ka. Baka subo, paglubong niya, ginpatukar ko sa iya, nga ginasakyan. Grabe naman hibi ko, tita. Tita, April 8, 2023, isa na kabulan si nanay. Hasta subong, ginakahidlawan ko gid siya, tita. April 9, 2023 sang hapon, nagsimba ako. So, nag-peace be with you, tita. Nakita ko gid ang paghalo ka bata sa iya mama. Grabe gid ako hibi. Kinadumduman ko si nanay, tita. Hindi ko gid mahimo nga dulaon si nanay sa akon nga pamensaron. Kapangamuyo ako nga tani padamguhon man ako ni nanay para makita ko man siya. Sang buhi siya, tita, permila ako gahako sa iya, kagahambal nga I love you, nanay. Palangga ako ikaw. Gadungan pa kami kanta sang dandansoy kag uhoy alibangbang, halasigi, paliwat-liwat, kay hambal niya na mian siya. Pero kung magigda siya, tita, ang ginakanta ko sa iya, amo ang Iingatan Ka. Ginasaway niya ako magkanta, hipos, hambal niya, kalain, kaimtingog. Tita, hindi man ako singer, be, pero utoy-utoy kakadlaw. Hambal niya, tita, sagad ka kakanta, wala, puro ga pinalagpat lang ako, lubuang ka. Pero balaan ko man na si nanay, iya lang ato hambal sa akon. Para makaistorya sa akon, kag nalipay man ako kay sang ulihi. Ginambal ni nanay, nami man akong tingog. Pwede na ako mag-singer. Joke, tita. Tani, tita, may music mo da kay Carol Banawa, Iingatan Ka, kay amo gina ang theme song ko kay nanay. So, tita, amo lang ni ang mahambal ko sa mga bata nga buhi pang ilang mga ginikanan. Ipabatsyag ninyo, palanggaan ninyo sila, kag sa mga apo nga buhi pa ilang mga lola kag lolo, palanggaon ninyo sila, kay sila ang mga puno. Kung wala sila, wala man kita tanan kakita sang kalibutan. Bisan hakos lang kag maghambal, I love you, nanay, o ano man ang tawag ninyo sa ila, kag sa mga lola kag lolo, kalipay na nila, nga mabatian nga ginapalangga ninyo sila. Tita Nel, siya pasalamat gid ako sa tanan-tanan nga barangay officials kag pumuluyo sa barangay Ingore, La Paz, Iloilo City nga nagbulig sa amon kag nagbuylog sa kasubo. Subong, tita, pwede na ako kaobra para makabulig man ako sa bana ko pambayad sa arkila namon balay. Ari diri ang akon nga cellphone, tita, kipad akong cellphone, may ang bata ko kag bana, guba man. Ay, ara ang mga pictures namon ni nanay, ang mga alaala ni nanay ko sang buhi pa siya hasta nga napatay siya. Tita, pasensya gid, kita mo gid akong sulat kay mga pictures, pasensya gid, tita Reg. Madamo gid nga salamat. So basi kapoy ka na, has. Okay lang na, tita, Tandaan mo, idol ka gid namo ni nanay ko, bisan wala na siya, idol ko man ikaw gihapon. Sa liwat, Lola Nena. Hala, may salagid ako. Wala ko nabibit ang mga pictures. Wala na pa flash. Ay, sorry gid sa imo, ha. Lola Nena. Pero abi mo ka very touching sa imong mga story. It speaks of your intense love sa imo nga mother. Kaya ka namin ibisan ng imo nga husband. Super willing, no? Nga mag-take care sa imo nga iloy. Swerte sa inyo nga mother. Nga may ara siya sang bata who would willingly take care of her. Bisan sa ano nga sitwasyon, no, sa iyang kabuhi. Sometimes kabudlay mo na para sa ila mo. They wanted so much to do things for themselves. Nga kung pwede, hindi na lang sila, no, pabulig. In their mind, ara ginaya ang willingness to do things para sa ila kaugalingon. But of course,
wala na santo ang mind kag ang lawas, ang mind gahambal willing pa, ang lawas gasabat hindi na. And very thankful no ang mga oldies naton that there are somebody within the family or people within the family who take care of them and ginaintindi sila, and most of all ginapalangga sila kag manami ang pagtatap sa ila. So we remember ang tanan naton nga mga oldies, ang mga seniors, ang iban mga bedridden, ang iban hindi na makalakat, ang iban hindi na makabati, ang iban hindi na makakita, ang iban hindi na gid no makahula gid gawa. We include you in our prayers, and we hope and we pray na sa inyong family, bisan hindi nyo man, no, kamiyembro, may ari iban, hindi man nila kadugo, pero ang pagkabig sa ila, pinaagi sa pag-atipan sa ila, is sobra pa sa kadugo nila. So let's take care of our oldies, kay we know, no, hearing from your story, grabe ang ila nga pagpasalamat that there are people within the family nga nagaulikid, nagapalangga, nagabatiti gid sa ila. Salamat gid sa imo, siguro Lola Nena, no, ang ngalan sang imo nga nanay. That's why nga amo ini ang imo gingamit nga code name. But anyway, pasensya hagid ako ha, nga nalipat gid ako magbitbit sa mga pictures nga gayon pang-apid mo gali sa imo nga story. Anyway, thank you so much gid sa imo, Lola Nena, and amo gid na, no, never ever forget about all the beautiful memories that you had with your mother, kag kabay nga sa padayon nga paglakat sa mga inadlaw, little by little mabaton mo na gid ang tanan. Siya na iya, happy na siya seeing you nga naka-recover ka naman sa grief, and at the same time trying to get back to your normal life. So siguro kung makabalik ka na trabaho, basi kung mahagan-hagang na imong kapungaw sa imong nga mother. Thank you gid sa liwat, Lola Nena. Mga kabombo, for your own stories to share and to tell, diri sa Kahapon Lamang program, feel free na mag-email sina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede itawag, or hindi pwede itawag, pwede isend sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ako ay way, no, I am happy nga bisan paano I have learned ngiti ang Kahapon Lamang program ang nakahatagid sang manami, no, nga balatyagon sa imo nga mother, kung sa iban pa dira nga mga senior citizens naton nga ang pagpamati na lang sa mga istorya diri sa KLP among ilang nga nangin kalingawan. Salamat gid. Ug tanay kita every afternoon, Lunes sa Sabado diri sa Kahapon Lamang program. So salamat gid sa inyo tanan-tanan sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Of course, balikay kita buwas with new sets of stories diri sa KLP. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.